balik pa. So, kung ara ka na daw sulod, dapat sigurado mo kaya para hindi ka makasuga man hako sa self mo at the same time sa mga aton sa mga personal sa Comelec, Bombo, Zaire. Yes, no, kay ti ginadalian man ang daan nila nga matapos man kay ti limited malang ang oras nga daan Bombo Grace and amo na no mga overage pagid ba lang ang mga candidates bala sa SK ginatag talanggit nga ang edad wala no until 24 years old pero dapat 24 kag gihapon niya sa October no dapat Yes. Subong 24 pa sila kasi birthday nila next month Bombo Grace 25 na sa October so pwede ka kapadalaga na sa SK. Yes, base mo na ang iban, nilang status. Pero kay, basta nakasunod lang. Almost there, but not there. So, tayo na, ato sa mga kauturan, no, na hindi sila magpataway. Ang pala ni filing LTO, pataway ka, alain, pamatian, no, mabatian, tamo na marites, bala, matian sa mga tupad balay mo. Ay, ano na. Correct, diba? no? Makapekto pa na dayon sa ilaman, Bombo Grace, nga yes. ano man impact man sa ilang mga pagpadalaga. So anyway, Bombo Grace, after sining filing sa Certificate of Candidacy, siguro mga next week makapagwa naman na guro ang aton nga mga otoridad sa mga areas of concerns, no, mga listahan sa mga hotspot areas diri sa Negros Occidental, diri man sa Pilipinas, nga ano bala, dapat balantayan bala during the election period. Yes, so Mazere, kaya kung mayara sa mga lugar nga pa-under, no, sa sining iwas, dito gangan na sa mga tao, mga personal nga makabantay sa area. Makuha naman kita to augmentation, abi, kundi makaya sang Rokpo, di makakuha kita augmentation sana sa may Police Regional Office 6, but for sure, dili sa syudad sa Bacolod, ang pwersa sang bilog nga BCPO, okay na diya. Amuning malapit nga eleksyon sa pagbantay. Pero, ng mga areas nga, just like, Aligato, Calatrava, Pagpapilya, ang ara sa red zone or red area ni sila, kaya mo na ang tugangan at ang augmentation. So, aloy, ani ang mabutang sa mga iwas, hindi lang kita malala, no? Kahit may mga categories ng kita, may red, may orange, and may yellow colors, Bombo. So, amo na, lapit na lang gate natapos, kag bantayan naton ang mag-o. Isahan kay ginatingwaan man sa ato sa mga kasundaluhan actually ma-avail or makuha naton ang insurgency free, no, insurgency free diri sa probinsya, no? At the same time dito sa may Negros Oriental nagakuha man kita sa update yung special election naman dito sa December na ipating kayo sa may 3rd district lamang po sa Repata ibisan pa nga wala tuya sa desisyon pa kung may election abi sa kabilugan ged ang ganban gatik effect na sila ilas sa gapon. Yes, insakto gid Bombo Grace. No, so far wala man sa nga reported nga nadakpan pa subong no. Sige Bombo Grace, madamo gyud nga salamat. Yes, Bombo Zaire, like diri sa may Robinson State Apollo, din si Bombo Grace in Baton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton live didto no sa may Robinson's Place Bacolod. So far subong madutay pa lang ang nagapila didto sa first day damo gid. So sa mga wala pa dira naka-file no sang ilang COC tigi na ano gid nga hindi na kita magulat ba until the last day para in kaso may mga corrections, may mga dapat checkeron bala no, hindi na kita mawadaan sang tiyempo. Muna panugyan gid gyapon sa Commission on Elections so checkeron gid nato mga form nga na-fill outan naton dapat make sure gid nga para gid sa posisyon nga inyo ginapili bala ang inyong mga requirements ikumpletohon nga daan ang size sa mga pictures bala nga ilakip nyo dapat ang edad nyo make sure 18 to 24 years old on the day of election. Philippine Standard Time 58 minutos nakaligas sa takna alas 7 sang aga. Dugay kayo magasulod na itong mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas o kung ang aton nga Bombo Network News para sa nagapangunang balita national. Pagkatapos, ang pinaka-importante ng mga panumdo. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga, Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon po ay araw ng Huwebes, huling araw na ho para sa buwan ng Agosto taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating ulat panahon, panibagong bagyo pumasok na ho sa Philippine Area of Responsibility habang yung matindi mga pag-ulan aasahan ngayong maghapon dahil naman sa habagat lalo na sa malaking parte ng Luzon. Kaugnay naman yan, itong mga pasok ng mga estudyante sa malaking bahagi ng Luzon ang kanselado dahil sa masamang lagay ng panahon. Initial damage ng bagyong Guring para sa agrikultura dito ho sa Pilipinas nasa 200 million pesos na ayon yan sa Department of Agriculture. Samantala, may update po tayo mamaya dahil ang halos 700 protective security personnel ni-recall ng Philippine National Police mula sa mga government officials at private individuals para sa paghahanda ng 2023 Barangayan Sangguniang Kabataan Elections. At abangan mamaya sa ating FIBA World Cup update, Gilas Pilipinas makakalaban ng South Sudan at China sa classification round. Ito namang state of emergency idineklara na sa isa sa pinakamataang lungsod sa Indonesia dahil sa pagkasunog ng 25 hektarya ng landfill. Sa ating balita sa ibayong dagat pa mga kabombo, ang North Korea naglunsad ng pinaghihinalang ballistic missile sa karagatan ayon huyan sa Japan at maging sa South Korea. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Walang pasok mga kabombo, mga Kastar Nation para sa mga sumusunod na lugar ngayong araw ng Huwebes, Agosto 31 dahil naman sa masamang lagay ng panahon. Unang nag-anunsyo ang Malabon para sa lahat ng level ng klase, maging private man yan o public. Maging ang Nabotas, all levels, walang pasok, public and private. Marikina, all levels din ang walang pasok, public and private. Lungsod ho ng Maynila, ganun din, all levels, public and private. Ang Caloocan, all levels pa rin ang walang pasok, public and private. Sa Cainta Rizal, all levels, public and private. Ang lalawigan ng Rizal, nag-anunsyo naman lahat ng klase ng kanilang mga estudyante, maging sa pribado at pampublikong paaralan, ay walang pasok. Ang Ilocos Norte ay all levels din ho ang walang pasok, public and private. Abra, all levels din, public and private. At ganun din, kasama ho dyan ang pinagkaiba, pati trabaho sa government offices. Doon sa Bugay, Cagayan, all levels public and private. Sa Apari, Cagayan, all levels public and private. Sa Bacolod City naman, all levels public and private. Hanggang auno na ho yan ng Setyembre. At maging sa Maribeles, Bataan, mula preschool, mula pre-elementary to college ang wala hong pasok, public and private. Sa Baguio, mga kabombo, preschool to senior high school ang coverage ho ng walang pasok. Sa Tubo, Benguet, preschool to senior high school ang wala hong pasok. Samantala, umabot na sa halos 200 milyon ang pinsala at pagkalugi ng sektor ng agrikultura dahil sa pananalasa ng bagyong Guring. Batay sa ulat ng Department of Agriculture Disaster Risk Reduction and Management Operations Center,
Ang initial assessment sa pinsala ng Bagyong Guring ay umabot na sa kabuuang 189.1 million pesos na nakaapekto sa 3,962 ng mga magsasaka, partikular sa Cagayan Valley. Sa nasabing bilang, 7,032 metrikong tonelada ng mga pananim ang napinsala sa 11,280 na hektarya ng mga lugar ng pang-agrikultura. Ayon nga sa nasabing departamento, karamihan sa mga pinsala at pagkalugi ay natamo sa reproductive at maturity stages ng mais at palay. Ayon sa Department of Agriculture, inihanda na nito ang mga sumusunod na intervention, kabilang ang 100 milyong pisong halaga ng palay, mais at sari-saring buto ng gulay, mga gamot at biologic para sa mga alagang hayop at manok, gayon din ang Quick Response Fund para sa rehabilitasyon ng mga apektadong lugar. Patuloy pa rin naman sa ngayon na nangangalap ang Department of Agriculture at mga regional offices nito ng mga impormasyon para sa kabuang bilang ng pinsala ng Bagyong Guring sa sektor ng agrikultura. Inaasahang darating na sa araw ho na ito sa Western Visayas ang libu-libong mga family food packs na nauna nang ipinag-utos ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na maipadala doon para naman sa mga residenteng naapektuhan ng masamang lagay ng panahon. Ang naturang shipment ay binubuo ng 55,000 family food packs na nakatakdang ipamigay sa mga biktima ng pagbaha na dulot pa rin ng walang humpay na buhos ng ulan sa malaking bahagi ng Visayas. Unang ipinadala ng Department of Social Welfare and Development ang paunang shipment ng mga food packs patungo naman sa iba't ibang lugar sa Visayas at Mindanao bilang tulong sa mga biktima ng malawakang pagbaha at iba pang mga apektado ng naturang sama ng panahon. Maliban nga sa Western Visayas, iniutos na rin ng kalihim ang pagpapadala ng family food packs sa iba pang mga rehiyon hanggang sa bahagi ng Mindanao upang matugunan ang pangunahing pangangailangan ng mga nasalanta ng kalamidad at agad namang ipapamahagi sa mga nangangailangang residente ang naturang tulong, partikular na ho yung mga family food packs sa oras na dumating na ito doon sa nasabing mga lugar. Bombo Weather Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kakalis lamang ho ng Bagyong Guring na pumalo hanggang super typhoon level. Pero eto na naman, may panibagong bagyo na naman na pumasok sa Philippine territory at alamin natin kung ano kaya magiging epekto nito, pati na yung mga update ho sa mga pag-ulan dito sa ating bansa. May pag-uulat live mula sa Bombo Weather Center, si Bombo Victor Liantino. Magandang umaga mga kabombo at ka-Star Nation, narito na ang ating ulat panahon para sa araw na ito. Lumabas na nga sa Philippine Area of Responsibility ang super typhoon na Siguring na mayroong international name na Saula. Malawak pa rin at makapal na kaulapan ang dala ni Guring kaya't magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan sa ilang lugar sa Northern Luzon dahil nga sa extension ng naturang bagyo. Pinalalakas rin ni Guring itong hanging habagat o itong southwest monsoon na nagiging sanhi naman ng mga pag-ulan sa Central Luzon, Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ang severe tropical storm Hana na may international name na Haikui. Napapanatili pa rin ito ang kanyang lakas habang kumikilos pa west-northwestward sa karagatang sakop ng ating bansa. At dahil nga sa kanyang kasalukuyang lokasyon ay wala pa ring magiging direktang epekto si Hana sa alinmang bahagi ng ating bansa. Sa datos ng Bombo Weather Center, huling namataan ang sentro nitong Bagyong Hana sa layong 1,225 km east ng extreme northern Luzon. Ang hanging dala nito ay umaabot sa 95 km per hour malapit sa gitna at mayroong pagbugsong umaabot sa 115 km per hour. Kumikilos pa rin ang sama ng panahon pa west-northwestward sa bilis na 20 km per hour. Ngayong araw ay magiging maulan sa ilang bahagi ng Central Luzon, Southern Luzon, Visayas at Mindanao dahil yan sa umiiral na habagat na lalo pang pinalalakas nitong si Bagyong Guring. Pinapayuhan natin ang lahat na huwag kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan kagaya ng kapote at payong para hindi mabasa. Bombo Vic? Yes, Bombo Dennis. Okay. Ang concern lamang natin, ito bang paparating na Bagyong Hana
magkakaroon ng kaparehong direksyon dito sa Super Typhoon Guring o ito'y tatama sa lupa? Paano nakikita natin sa pamamagitan ng data ng Bombo Weather Center? Batay doon sa kasalukuyang tracking nitong si Bagyong Hana ay masasabi natin na ito ay maaaring lumapit sa kalupaan ng bansa. Bagamat hindi natin inaalis ang posibilidad na posible itong magbago o magbago pa ang direksyon ng naturang bagyo sapagkat alam naman natin, Bombo Dennis, itong mga bagyo ay hindi natin masasabi itong eksaktong direksyon kung saan ito tutungo, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Victor. Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag nating balita mga kabombo, nagpasya ang pamahalaan na bawasan ang plano nito sa paghiram mula sa mga domestic lenders sa susunod ng mga buwan. Yan ay batay sa financing program na inilabas ng Bureau of Treasury at plano ng pamahalaan na humiram ng 180 billion pesos sa mga lokal na namumuhunan at yan ay sa buwan ng Setyembre. Ang pinakabagong financing program ay 30% na mas mababa sa target na 225 billion pesos na itinatakda para naman sa kasalukuyang buwan. Noong Agosto, pagpasok ng buwan ng Agosto, nabigo ang gobyerno na maabot ang layunin nito para naman sa lokal na pangungutang na makalikom lamang ng 164.16 billion pesos sa halip na 225 billion pesos. Ang kakulangan na ito ay resulta raw ng ang mga bangko ay humihiling ng mas mataas na interest rate na tinanggihan naman ng Bureau of Treasury na tanggapin ang naturang deal. Plano ng gobyerno na humiram ng kabuang 180 billion pesos sa pamamagitan ng pagbebenta ng 60 billion pesos sa treasury bills at 120 billion pesos sa treasury bond. Para naman sa pag-abot sa naturang target, magsasagawa ang kawanihan ng mga auction para naman sa treasury bills sa 4 na magkakaibang petsa. Yan ay mangyayari sa Setyembre 6, Setyembre 13, Setyembre 20 at Setyembre 27. Nauna rito, sinabi ni Finance Secretary Benjamin Jokno na ang Administrasyong Marcos ay magpapatuloy doon sa mga pangunahing paghiram ng pera sa domestic debt market batay sa kanilang programa. Sa iba pang mga balita, kinumpirma ng Korte Suprema na empleyado nila ang dating pulis na nag-viral matapos na mambatok at magkasa ng baril sa kanyang nakaalitang siklista sa bahagi ng Quezon City noong Agosto 8. Ayon sa Supreme Court Public Information Office, si Wilfredo Gonzales ay isang co-terminus employee sa opisina ni Associate Justice Ricardo Rosario. Matapos malaman ng kanyang opisina ang kanyang ginawa sa siklista, ay kaagad itong sinibak naman sa pwesto. Hindi naman binanggit pa ng Supreme Court Public Information Office kung ano ang naging eksaktong trabaho nito sa kanilang tanggapan. Una rito ay lumabas ang haka-hakang nagtatrabaho ito sa Department of Justice dahil sa kanyang suot na uniforme na mangyari ang insidente. Kaagad namang tumugon ng Justice Department at sinabing wala silang empleyado sa kanilang database na nagngangalang Wilfredo Gonzales. Kinanselan na rin ng Philippine National Police ang lisensya nito sa paghawak ng kanyang baril. Samantala, sa dagdag nating balita mga kabombo, yung halos 700 na protective security personnel na nakatalaga sa iba't ibang personalidad ay nirecall muna ng pambansang pulisya para sa mga government officials ito at mga private individuals din. Yan ay bilang bahagi ng paghahanda sa 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan elections. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Sinimula ng Philippine National Police Security Protection Group ang kanilang mga tauhan na nakadetail o naka-assign sa mga opisyal na gobyerno at pribadong individual. Sa ginanap na presentation of recalled protective security personnel sa Philippine National Police Transformation Oval na ginanap yan sa Campo Crame sa Quezon City, ay sinabi ni Protective Security Personnel Group Police Colonel o Director na si Police Colonel Rogelio Simon na aabot sa 679 na mga pulis mula
mula sa 920 na kabuang bilang ng protective security personnel sa buong bansa ang subject ng naturang pagrekola. Aniya, mula sa naturang bilang, 495 na mga pulis ang nagbibigay sa seguridad sa 285 na mga opisyal ng gobyerno, habang aabot naman sa 425 na mga security personnel ang nagbibigay ng seguridad para sa 309 na mga private individuals. Ang mga pulis na kasapi ng Police Security Protection Group na ni-recall ay isa sa ilalim ng Philippine National Police sa VIP Security and Protection Refresher Course upang mas mapahusay pa ang kanilang protective security skills. Paliwanag ni Colonel Simon, ang pagbawi sa mga security details ng mga government officials at private individuals ay bahagi ng paghahanda ng pambansang pulisya para sa gaganaping parang sangguniang kabataan election sa 30 ng taong kasalukuyan, alinsunod na rin sa Common Resolution 10918. Samantala, ang mga government officials at private individuals naman na nagnanais na maibalik ang kanilang security detail ay kinakailangan munang makakuha ng Certificate of Authority for Security Detail na nagbumula naman yan sa Commission on Elections. Sa ugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Police Security Protection Group Acting Director, Police Colonel Rogelio Simona. This is because of in compliance to the COMELEC resolution wherein at the start of the election period, the authority on the availment of protective security will be automatically recalled. In compliance ito sa meron itong sinasabi nilang pursuant to Section 32 of the Rule number 13 of COMELEC Resolution number 10918. Wherein all existing authority granting security personnel or bodyguards are hereby automatically revoked at the start of the election period. They will be subject for refresher courses, may mga set of activities tayo. Yung iba naman will be magkakaroon kami ng realignment sa security detail for the election duties namin kasi definitely may mga talagang hindi nababalik sa kanila. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Bagamat hindi pinalad na makabulsa ng panalo ang Philippine National Team na Gilas Pilipinas para makausad sana sa FIBA Basketball World Cup 2023, buhay pa rin ang pangarap nito na makapag-uwi ng panalo sa ilalim ng classification phase. Dito mga kabombo kasi ay makikita kung makakapasok ang Pilipinas sa Olympics na isa sa mga pinakamalaking torneo ng international basketball. Sa ilalim ng classification phase mga kabombo, maglalaban-laban ang mga natalong kupunan o yung mga team na hindi nakausad sa ikalawang elimination round. Ito yung pangmatukoy ang kanilang world ranking. Ito na rin mga kabombo ang isa sa mga magsisilbing basihan ng International Basketball Organization na pinangangasiwaan ng FIBA para naman matukoy kung sino ang makakausad sa Olympics. Batay kasi sa bracket na format ng FIBA 2023, ang mga teams sa Group A na hindi nakausad doon sa second elimination ay itatapat sa mga team sa Group B na hindi rin nakausad sa ikalawang elimination round. Ganito rin mga kabombo ang gagawin sa Group C, Group D at pati na Group E, Group F at iba pa hanggang Group H. Batay sa itinakdang schedule ng FIBA, makakaharap ng Gilas Pilipinas ang South Sudan mamayang gabi ho ito, habang ang karibal na China ay nakatakda namang makasagupa sa araw ho ng Sabado. Ang dalawang laban ay kapwa gaganapin ho dyan sa Araneta Coliseum. Bagaman na maliit lamang ang sinasabing tsansa ng Gilas na makapasok para sa Olympics, maaari pa ring umabot ang national team kung tatalunin nila ang South Sudan at China.
Kasama na ang iba pang mga Asian teams. Ang top Asian team, ang siya hong otomatiko kasi na makakwalify na kabahagi dito sa Olympics. Bagaman may mga meron ding isa hong panalo ang kupunan ng Japan, hindi pa rin ito nakausad sa second elimination. Kaya kakailanganin na ito'y labanan ang iba pang mga teams dito ho sa Asian region. Yan ho ang ilan lamang sa magiging kaabang-abang mga kabombo sa mga susunod na araw. At sa pagtatapos naman ng unang elimination game sa FIBA 2023, narito mga kabombo ang group standing as of August 31 o ngayong araw ho ito. Sa Group A mga kabombo, yung Dominican Republic na rank 25 ay may 3 panalo, wala ho silang talo. Ang Italy na rank number 10 ay 2 ang panalo, 1 ho ang kanilang talo. Ang Angola na rank 41 ay 1 ang panalo, 2 naman ang talo. Ang Pilipinas na rank 40, wala hong panalo pero 3 ang naging pagkatalo. At ang Group B, itong Serbia ay merong 6 na rank o pang-6 na rank at 3 ho yung kanilang nagawang panalo at wala ho silang talo. Ang Puerto Rico na rank 21, 2 ang panalo, 1 ang talo. Ang South Sudan at ito ho ay rank 62. 1 panalo, 2 ang talo. Ang China na rank 27, wala rin ho silang panalo pero 3 ang kanilang talo. Sa Group C naman ay ang Team USA na rank number 2, 3 rin ang kanilang nakuhang panalo. Ang bansang Greece na rank 9 ay 2 ang panalo, 1 ang kanilang talo. Ang New Zealand na rank 26, 1 ang panalo, 2 ang talo. Ang Jordan na rank 34, wala ho silang panalo, 3 ang kanilang talo. Ang Group D naman ay kinabibilangan ng Lithuania na rank number 8, 3 ang panalo, walang talo. Ang Montenegro na rank 18, 2 ang panalo, 1 ang talo. Ang Egypt na rank 55 ay 1 ang panalo, 2 ang talo. Habang ang Mexico na rank 31 ay wala hong panalo, 3 ang kanilang naging talo. Sa Group E naman ay kinabibilangan ho ito ng Germany na rank 11. 3 ang kanilang panalo, wala ho silang talo. Ang Australia na rank number 3, 2 ang panalo, 1 ang talo. Ang Japan na rank 38, 1 ang panalo, 2 ang kanilang talo. Habang yung Finland na rank 24 ay wala hong panalo, 3 naman ang talo. Sa Group F ay kinabibilangan ho ito ng Slovenia na rank number 7, 3 ang panalo at wala hong talo. Ang Georgia na rank 32 ay meron hong 2 panalo, 1 ang talo. Ang Cape Verde ay rank 66. Sila ho ay may 1 panalo, 2 naman ho ang kanilang talo. Ang Venezuela na rank number 17 ay wala hong panalo pero 3 ang kanilang naging talo. Sa Group G ay Spain na rank number 1. Ito ho ang defending champion. Meron ho silang 3 panalo, wala ho silang talo. Ang Brazil na rank 13, 2 ang panalo, wala ho silang talo. Merong 1 talo, at ang Ivory Coast ay rank 43, 1 ho ang panalo, 2 ang talo. Ang Iran na rank 20 ay wala hong panalo, 3 ang talo. Habang ang Group H ay kinabibilangan ng mga bansa na Canada na rank 15, 3 ang kanilang naging panalo, wala ho silang talo. Ang Latvia na rank 29, 2 ang panalo, 1 ang talo. Ang France na rank number 5, 1 ang panalo at 2 ang talo. Ang Lebanon naman ay rank 42. Wala ho silang panalo, 3 naman ang kanilang naging talo. Katulad ho ng mga team na hindi umabot sa second elimination, ang mga uusad naman na team ay ihahanay din sa kanilang mga kapwa nanalong team. Ang 2 makakapasok ho sa Group A ay itatambal o itatapat dun sa 2 nakapasok din naman sa Group B. Sila ay tatawagin hong Group number 1. Ganito rin mga kabombo ang gagawin sa iba pang mga grupo at narito naman ang bansang nakapasok sa Group ito mga kabombo, second elimination ho ito. Una mga kabombo, itong unang grupo, itong Serbia ay merong 6 mga kabombo. Yung Dominican Republic nasa 25 ito.
Ang Italia ay 10 at ang Puerto Rico 21. Sa Group J naman mga kabombo, ito mga kabombo, yung USA na rank number 2 ay pasok ho ito. At yung Lithuania na rank number 8 at Montenegro rank 18. Yung Greece ay rank number 9. Sa Group K, ito mga kabombo, yung Slovenia ay rank number 7 ito, ano? At ang Germany na rank 11. At ang panglabing isa doon sa hanay ng mga nagkaroon ho ng mga panalo, yung Australia ay rank number 3 ho ito sa world ranking. Ang Georgia ay rank 32. Habang sa Group L ay yung Canada, rank 15 ho ito mga kabombo. At yung Spain ay rank number 1. Sila ho yung champion. At ang Brazil na rank 13 at ang Latvia, mga kabombo, na rank 29. Ang FIBA News Update ay inihatid sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at Bombo Radio Philippines. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago ho tayo umusad sa iba pa ho nating mga balita at impormasyon, ay dadako muna tayo sa iba pang bahagi po ng ating palatuntunan. Mamaya may mga update din ho tayo sa lagay pa rin ng panahon dahil matindi pa rin ang lagay ho ng panahon. Malalakas ang pagbuhos ng ulan na atin hong nararanasan. At sa pagkakataong ito, usad muna tayo dito sa ating iba pang mga paksa, mga kabombo na atin din hong hihimayin sapagkat may mga kontrobersyal na usapin na atin hong kinakailangan din ho na alamin ang mga detalye at update na rin. Kapiling ho natin sa linya ng ating komunikasyon mula sa Department of Finance si Undersecretary Shelo Magno at sila ho ay may higit na kabatiran hinggil ho sa usapin doon sa kontrobersyal na uniform personnel pension program ng pamahalaan dahil ito ho ay nakasama mismo doon ho sa naging State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Alaysay Clarinal. Magandang umaga po sa inyo, Undersecretary Shelo Magno. Welcome to the program. Magandang umaga po, Dennis. At salamat po sa pagkakataon upang magpaliwanag tungkol dito sa ating military and uniform personnel pension plan. Opo. Unang-una, nais ko pong maitanong, may nabalangkas na ho ba na pinal na pasya ang Department of Finance para ho dito sa magiging hakbang ng gobyerno sa issue ng military and uniform personnel pension program, USEC? Opo. Siguro po unahin ko, ano nga po ba yung problema natin na tinutukoy dito sa Military and Uniform Personnel Pension Program? Ang pinakamalaking challenge po natin sa usapin na ito ay kasalukuyan ang budget po ng pensyon ng ating Military and Uniform Personnel ay nanggagaling sa budget ng gobyerno. Kung ihahambing po natin to sa SSS at GSIS, ang SSS at GSIS po ay may hiwalay na pondo para tustusan ang pensyon ng mga nagre-retire under those two programs. Kaya yun po ang malaking problema natin. Hindi po sustainable ang pension program ng ating military and uniform personnel dahil nakasalalay po ito sa budget natin taon-taon. At ibig sabihin po nito, humahati ito sa mga iba pang prioridad ng pamahalaan katulad ng edukasyon, pangkalusugan, panggastos natin sa infrastruktura. So ano po ang isinusulong na solusyon ng Department of Finance tungkol sa usapin na ito? Unang-una po, ang hinihiling po sana natin ay maging katulad na ito ng SSS at GSIS, magkaroon na po tayo ng contributory system. Sa contributory system po, katulad ng SSS at GSIS, ang mga employee ay nagko-contribute para sa kanilang pension fund. Ganon din po, ang employer ay nagko-contribute. So sa sistema po ng military and uniform personnel, ang sinasuggest po natin ay 9% contribution na katulad din po ng ibinabayad ng mga empleyado ng pamahalaan sa kanilang GSIS. Sa contribution po na 9%, ang national government naman po ay magko-contribute ng 12% para tapatan yung contribution ng ating military and uniform personnel.
Ang isa pa rin pong importanteng elemento sa usapin ng pensyon ay ito po medyo unique ito no sa military and uniformed personnel pension. Meron po silang tinatawag na indexation. Ano po ang kahulugan nito? Kapag tumaas ang sweldo ng mga kasalukuyang active personnel, yung mga nasa serbisyo, tataas din po yung pensyon ng mga katumbas nito na retired na. So halimbawa po ang isang colonel, kapag tumaas ang sweldo ng kasalukuyang colonel, kapag nag-retire ka, tataas din po yung rate ng pension ninyo. So halimbawa po, noong 2018, nung tinaas ang sweldo ng ating military and uniform personnel, ito po ay nagkaroon ng katumbas na 34 billion na pagtaas sa gastos ng pensyon ng gobyerno. So ang suggestion po sana natin ay tanggalin na tong indexation na to. Hindi lamang po dahil napakalaki ng implikasyon nito sa ating national budget, but kinikilala din po natin na iba ang pangangailangan ng ating active personnel at iba rin po ang pangangailangan kapag tayo ay retired na. So kung hiwalay po ito, mas magkakaroon tayo ng flexibility para tugunan yung mga pangangailangan ng ating active personnel, yung mga pinapadala nating mga sundalo para bantayan yung ating mga isla sa West Philippine Sea. Mas magiging responsive po tayo sa pangangailangan nila. Ganon din po sa mga retired, iba din yung pangangailangan nila. So may ibang pamamaraan po tayo na isinasuggest para i-adjust naman yung kanilang pension system. So yun po sana yung inilalatag na solusyon ng Department of Finance. Okay. May dito ho sa programa ho na ito at mga pagbabago, may kailangan ba tayong amyendahan na batas na o kaya naman ito ay iiral ba ito na automatic na pagka okay na doon sa mga ahensya ho ng gobyerno? Ganun po ba ang sistema? Kasalukuyan po itong pinag-uusapan sa ating Kongreso dahil kailangan po natin ng batas upang ito ay ipairal. Kailangan po natin ng batas na mag-create nitong trust fund na tutugon sa at susuporta dito sa pension system ng ating military and uniform personnel. So bukas pa rin po itong usapan sa Kongreso at sa Senado. Okay. May katanungan din ang aking katandem dito si Bombo Eliza Eclarinal. Bombo Eliza, with your question. Okay, Undersecretary, sa isinagawang paglilibot ho ng inyong departamento, naresolba na po ba ang pag-alma ng ilang mga tauhan at opisyal ng ating militar, pulisya at iba pang uniformed personnel ukol ho dito sa pagbabago ng pension program, Undersecretary? Opo, so kami po sa Department of Finance, kasama ang Department of Budget and Management, gayon din po ang ating Treasury, ay nag-ikot upang makipagtalakayan sa ating military and uniform personnel. Ang pangunahin po naming objective na ginawa po namin yung pag-iikot ay upang maipaliwanag ang ating kasalukuyang kalagayan at maghanap ng kumbaga po ay consensus or solution sa ating problema. Ang hope po natin ay dun sa pag-iikot natin ay naipaliwanag natin sa kanila kung ano po yung ating objective sa pagsusulong ng reforma na ito. Unang-una po, ang gusto po talaga natin ay magkaroon na ng sustainable pension system ang ating military para maging timely din ang releases ng kanilang mga pension, para maging predictable ang magiging source ng kanilang pensyon at hindi po ito nababatay sa annual na budget ng gobyerno at gayon din po ay maibsan ang impact ng pensyon sa ating annual na budget. So very optimistic po kami na sa pag-ikot po namin na yon ay naipaliwanag natin sa ating military and uniform personnel ang intensyon ng reformang ito. Okay, kaugnay naman ho niyan, Undersecretary, kung babago o hindi ho babaguhin ang kasalukuyang pension system, ano po ang downside nito at kung babaguhin naman, ano naman po ang ultimate goal ng ating pamahalaan ukol dito, Undersecretary? Opo, kung hindi po natin ito babaguhin, meron pong kasalukuyang estimate ang GSIS kung ano ang implication nito or pagkakautang ng gobyerno upang mabayaran ang pensyon ng ating active at yung ating mga retired na. Sa huling estimate po ng GSIS kung magkakaroon ng annual increase ng salary ng ating military at around 10%. At ito rin po yung nakita natin na over the years across many presidents, ang kadalasan pong average increase ay 10%. Ang utang po ng pamahalaan ay halos aabot sa 14 trillion pesos. So yun po talaga yung gusto nating maibsan, mapaliit itong utang na ito.
Ngayon po kung magkakaroon ng contribution, halimbawa po yung ating mga new recruits ay makakapag-contribute na ng 9%, ang ibig sabihin po nun ay magkakaroon na tayo ng sustainable pension system para sa kanila. Yung kanilang retirement ay hindi nakukuhanan sa budget ng gobyerno. Ang isang hiling din po natin para sa mga active personnel ay makapag-contribute din po sana sa kanilang pension. Hindi po natin ito mabubuo sapagkat ngayon ay nasa serbisyo na sila. Pero ang implikasyon po nito ay mas mapapaliit natin yung liability ng gobyerno sa pagtustos ng pensyon nila kapag sila ay nag-retire na. So yun po yung ating kahilingan. So ano din po ang ibig sabihin nun? So pag lumiit ang liability ng gobyerno or ang obligasyon ng gobyerno sa pagbabayad ng pensyon, mas makakaluwag po tayo sa budget. Mas marami tayong ma-allocate para sa kanilang modernisasyon. Ganon din po sa iba pang programa ng ating pamahalaan. Sa kasalukuyan po kasi ang kinakain ng pensyon ng ating military and uniform personnel ay mas malaki na kaysa sa na-allocate natin para sa operating expense po at sa capital expenditure ng military and uniform personnel. So talagang sumisikip po yung budget natin for the modernization of our military. So yun po sana yung kahilingan. So on the other hand po, ang ano po ang implikasyon nito, magkakaroon na po ng bawas sa sweldo ng ating mga military and uniform personnel katulad po ng mga regular na empleyado na nagbabayad sa SSS at GSIS. Okay. One just last point, Undersecretary, maliban ho dito sa military and uniform personnel, may mga nagtatanong kasi, lalo na ngayon, bumubuhos po yung mga tanong dito sa amin. May iba pa ho bang bahagi ng gobyerno na maaring isunod ho na magkaroon din ng pagbabago sa pension program, Yusek? Opo, pinag-aaralan po natin ito. May iba-iba pa pong sangay ng gobyerno na may similar mechanism katulad ng judicial branch. Ngunit kasalukuyan po, ang focus po talaga natin ay mas mapalaki pa ang revenue. Bilang Department of Finance, mapalaki pa ang kita ng pamahalaan upang mapaliit ang ating deficit o pagkakautang. At ang mga tutok po natin ay ang pagtataas ng taxation katulad po sa sektor ng mina para magkaroon ng dagdag na revenue ang pamahalaan at matustusan itong mga pangunahing responsibilidad ng ating pamahalaan. So yun po ang priority natin ngayon sa Department of Finance. Okay. With that, maraming salamat po Undersecretary Shelo Magno ng Department of Finance. Kami ho'y makikibalita pa sa mga susunod ng pagkakataon. May kinalaman dito sa mga development ho dito sa Military and Uniform Personnel Pension Program at yan ay naging controversial kasi nitong mga nakalipas ng pagkakataon. So mainam at naipaliwanag. Ano ho? Maraming salamat, Yusek. Maraming salamat din po at magandang umaga. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Undersecretary Shelo Magno ng Department of Finance at ito ay tumutok dun sa punto ng Military and Uniform Personnel Pension Program na naging bahagi nga ng ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkakaroon ng mga pagbabago at yan ay tinutugunan ng pamahalaan. Alamin pa natin mga update dun din sa Kamara de Representantes. Marami pa tayong mga balita. Susunod na. Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagpaplano ang Department of Energy na muling i-calibrate ang power mix ng bansa sa pamamagitan ng pagpili sa pagretiro ng coal-fired power facilities sa sukat na 5,000 megawatts sa medium term. Ayon kay Michael Sino Cruz, Director of Energy Policy and Planning Bureau ng Department of Energy, ito ang isa sa mga pangunahing senaryo na isinasaalang-alang sa pag-update ng Philippine Energy Plan o ang blueprint na gagabay sa pamumuhunan ng enerhiya sa bansa. Hindi tinukoy ng opisyal ang eksaktong takdang panahon bagaman kung kailangan o kung kailan ganap na mawawala ang mga pasilidad sa pagbuo ng coal-fired mula sa mixed generation ng ating bansa.
Sinabi ni Sino Cruz na ang plano ng gobyerno sa pakikipagtulungan sa mga industry players ay samantalahin ang mga oportunidad na kaakibat ng Energy Transition Mechanism at ng Just Energy Transition Partnership pagdating huyan sa pondo na maaaring magamit. Ang Energy Transition Mechanism ay maaaring ma-access bilang isang concessional o commercial na pagpupondo na kailangang idaan sa pagpapabilis ng paglabas ng carbon at iba pang fossil fuel-based na mga pasilidad sa pagbuo sa mixed energies at palitan ang mga ito ng mas malinis na mga alternatibo, pangunahin ang renewable energy. Gayunpaman, sinabi ng opisyal na maaaring hindi ito isang kompletong phase-out na mangyayari para sa mga coal-fired power fleets ng ating bansa. Sa halip, ang ilan sa mga pasilidad na ito ay maaaring ihanay para sa repurposing katulad ng kung ano ang ginagawa ng iba pang mga merkado ng enerhiya. Iginit naman ng head ng pinakamalaking business group sa ating bansa na hindi dapat kalimutan ng Pilipinas na pataasin din ang kasanayan ng agricultural workers kahit na sinisikap nitong maitaas ang kakayahan ng mga nasa IT workers. Ayon pa kay Philippine Chamber of Commerce and Industry President George Barcelon na habang ang mga upskilling sa mga industriya tulad ho ng business process outsourcing at electronics ay mahalaga, dapat pa rin bigyan ng prioridad ang industriya ng agrikultura at agricultural workers. Binigyang diin ng naturang opisyal na at negosyante sa isang pagpupulong tungkol naman sa job and skills mismatch sa ating bansa na alam naman ng lahat ng agrikultura ang top of the mind para sa ating bansa dahil kailangan natin na magkaroon ng food security at food sufficiency. At dagdag pa ni Barcelon, maaaring maging malaking job generator ang agrikultura sa ating bansa. Samantala, patuloy pa rin naman ang pakikiramay at pagpupugay sa namayapang Migrant Workers Secretary na si Susan Tutz Ople ng mga overseas Filipino workers sa Europa at gitnang silangan. Matatandaan na hinatid sa kanyang huling hantungan si Ople itong araw ng Martes, Agosto 29. Bago ang kanyang libing sa Heritage Park, Taguig City, nagkaroon naman ng Requiem Mass ang Department of Migrant Worker Building sa pamumuno ni Father Jerry Orbos. Ang Negrological Service na ginanap sa Malacanang noong araw ng Lunes naman ay pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kung saan hindi naman napigilan ng Pangulo at naging emosyonal ito. Dagdag pa rito, nag-alay naman ng Requiem Mass sa London para alalahanin si Ople at ang kanyang legasiyang iniwan sa mga manggagawang Filipino na nasa abroad. Nadiskubre ng Bureau of Customs ang nasa 519 pesos o 519 million pesos na halaga po ng imported na bigas sa 4 na bodega sa lalawigan ng Bulacan. Natagpuan ng mga otoridad ang nasa 154,000 sacks ng imported na bigas na nagmula raw sa Vietnam, Pakistan at iba pang bansa at 60,000 naman na sako ng palay. Ayon pa kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio sa isang pahayag, kung ang may-ari ng mga bigas na ito ay hindi magpapakita at makakapagsumiti ng mga kukulang dokumento ay agad nagagawa ng legal action ang kanilang tanggapan at kukumpiskahin na ang naturang mga produkto. Ang Bureau of Customs Inspection Team ay nagbigay ng kanilang letter of authority para naman sa inspeksyon sa kanilang mga kinatawan doon sa mga bodega na matatagpuan sa Barangay Wakas dyan sa Bukawi at Barangay San Juan sa Balagtas, Bulacan. Ito ay matapos na makatanggap sila ng intelligence information hinggil pa rin sa naturang mga produkto. Sinabi ng Bureau of Customs na pansamantalang nakapadlock ang mga bodega habang isinasagawa ang inventaryo ng mga nakaimbak na imported na produkto. Kung matatandaan, ni Raid at sinelyuhan din ng Bureau of Customs ang 3 warehouse sa Balagtas, Bulacan noong Agosto 25 na pag-alamang nag-iimbak sila ng nasa 505 million pesos na halaga ng imported na bigas. Nauna nang inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Bureau of Customs na ipagpatuloy ang pagsalakay doon sa mga bodega upang matugunan ang issue ng hoarding at yung illegal na pag-angkat ng bigas dito sa iba't ibang lugar sa ating bansa.
Sa iba pang mga balita, gaganapin sa Disyembre 9 ang special election para sa 3rd Legislative District ng Negros Oriental upang punan ng bakanting posisyon dulot ng pagpapatalsik kay dating Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. Ito ay matapos matanggap ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia ang Certificate of Permanent Vacancy and resolution calling for special election mula sa House of Representatives. Sinabi ng poll body na maaaring maghain ng mga esperante ng kanilang Certificate of Candidacy mula Nobyembre 6 hanggang Nobyembre 8. Inaprubahan din ng COMELEC Bank ang mga petsa ng iba pang kaugnay na aktibidad. Magsisimula ang election period mula November 9 hanggang December 24, nakasabay naman ang pagpapatupad ng gun ban. Ang panahon naman ng kampanya ay magmumula Nobyembre 9 hanggang Disyembre 7. Kung matatandaan, pinatalsik ng kapulungan ng mga kinatawan si Teves noong unang bahagi ng buwan sa isang makasaysayang 265 na boto na binanggit ang kanyang political asylum bid sa Timor-Leste, patuloy na pagliban at ang malaswang pag-uugali sa social media nang sumayaw siya sa kanyang undergarments sa isang post. Una na nga rito, si Teves ay inaakusahang mastermind sa pamamaslang kay dating Negros Oriental Governor Ruel Degamo. Samantala, tiniyak naman ng Philippine Coast Guard sa publiko na gumagamit na ng marine diesel oil ang Anita DJ2 na fishing vessel na tumawbo dyan sa bahagi ng Kalatagan, Batangas. Nilinaw ni Philippine Coast Guard District Southern Tagalog Commander Commodore Jeronimo Tuvilla sa isang naging pahayag ng langis na ito ay hindi makakasama sa komunidad kung saan malapit na doon sa naganap na insidente ay may komunidad na lugar pero hindi ho ito na banta para sa kanila. Anya, ang bangkang pangisda ay mayroong 70,000 liters ng marine diesel oil na isang uri ng fuel oil na madaling mag-evaporate kapag nasingawan na lalo na kung ito'y direktang tinatamaan ng sikat ng araw. Kung matatandaan, tumaob ang fishing boat doon sa Kalatagan, Batangas at ito'y nangyari noong 27 ng Agosto kung saan ay nailigtas naman ang 13 sakay nito. Naglalayag ang fishing boat mula ho sa Nabotas Port patungo sa Palawan bago pa man nangyari ang insidente ng pagtaob ng naturang sasakyang pandagat. Una nang sinabi ni Tuvilla na naglabas ang kanilang tanggapan ng notice to mariners para naman maiwasang dumaan muna sa naturang lugar kung saan tumaob ang bangkang Anita DJ2. Sa ngayon ay sinabi ng Philippine Coast Guard na nakontain na nila ang umano'y oil spill mula sa naturang bangka. Kumuha naman tayo ng update doon sa ad interim appointment ni Armed Forces of the Philippines Chief Bronner at 29 na iba pang opisyal ng Armed Forces of the Philippines kumpirmado na raw. Ang nasabing mataas na opisyal inihayag na tumaas naman ang bilang ng mga military personnel na naghahain ng kanilang early retirement. May pag-uulat at update tukol dyan si Bombo JC Galvez. Kinumpirma ng mga pangyarihang Commission on Appointment sa plenaryo ng mataas na kapulungan ng ad interim appointment ni General Romeo Browner Jr. bilang bagong Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Ito'y matapos na patunayan ni Representative Jordino Romualdo na namumuno sa Commission on Appointments Committee on National Defense ng mga military officials ay karapat-dapat at kwalipikadong ma-promote sa kanilang mga ranggo, partikular na binanggit ang background ni Bronner. Habang isinagawa ang deliberasyon, ibinahagi ni Bronner ang kanyang pananaw para sa AFP na maging modernisado at suportado ng fully trained and developed reserve force. Tumaas po yung mga nagpa-file ng early retirement dahil nga po they are anticipating na kapag lumabas yung batas, yung unang version po, no, they're basing it on the early versions. Mawawala yung indexation, mawawala yung one rank higher nila when they retire, or yung sinasabi na ang pensionable age would be 57. So mag-aantay sila ng ilang taon bago sila makakakuha ng pension.
Kaugnay ng balitang yan, inihayag ni AFP Chief General Romeo Brawner Jr. na tumaas ang bilang ng mga military personnel ang naghahain ng early retirement dahil na rin sa panukalang batas sa reforma sa pension system para sa militar at uniform personnel. Sinabi ni Brawner ng AFP ay hindi magiging healthy organization kung mga senior non-commissioned officer ay magriretiro ng maaga. Dagdag pa ni Brawner na pinayuhan na niya ang mga tauhan ng AFP na hintayin na lamang ang final na version ng batas bago gumawa ng desisyon sa kanilang pagre-retiro. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, nananatiling nakatuon ang Department of Social Welfare and Development yung kanilang atensyon sa pangunahing layunin nito na mapaaral yung mga kabataan na nasa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa pagpapakilala ng mga bagong hamon kaugnay pa rin nitong pagpasok na ng panahon ng klase para sa mga estudyante ay kinakailangan naman ito upang makatanggap ng kaukulang tulong mula sa pamahalaan. Sinabi ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na ang kagawaran ay gumagawa na ng mga proactive mga hakbang upang matiyak na mga bata na unang nakapag-enroll ay hindi mawawala sa pag-aaral. Para sa school year 2022-2023, sinubaybayan ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program National Project Management Office. Ito nasa 7.1 million na mga batang benepisaryo sa ilalim ng nasabing programa. At ayon pa sa tanggapan, mayroong 3.2 milyon na nagpatala sa elementary, 2.8 milyon naman nakapag-enroll para sa high school at 1.4 na milyon para naman sa senior high school. Nauna nang inatasan ng Department of Social Welfare Secretary ang National Project Management Office na pinamumunuan ni Director Gemma Gabuya na pabilisin pa ang pagbuo ng data para naman sa kasalukuyang taon upang matukoy kung ilang Pantawid Pamilyang Pilipino Program na saklaw ang mga batang kasalukuyang nakapag-enroll na. Ayon pa sa tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Development na si Assistant Secretary Romel Lopez, mailalabas lamang ang kabuuan bilang ng mga bata na nag-aaral na nasa ilalim ng naturang programa sa buwan pa ng Setyembre. Una nga rito mga kabombo, ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay flagship program para hudon sa mga kabataan upang matiyak ang kanilang pagpapatuloy sa pag-aaral kahit naman sila ay nandun sa poverty level o yung mga mahihirap na pamilya kung saan mang mga partikular na lugar na kanilang kinabibilangan at matiyak din yung tulong para sa kanilang pamilya sa oras na ito ay maisakatuparan at mamonitor din kung ilan ang nakapagtapos at maayos ang kalagayan makalipas ang ipinagkaloob na tulong para doon sa mga estudyante na saklaw ng naturang programa pati na yung kanilang mga pamilya na sakop pa rin ng mga programa at upang maitaas din ang antas ng pagkakaloob ng tulong para sa mga pamilya na nasa hanay ng poverty and below poverty level ng atin hong bansa. Nako tayo sa mga balita sa mga lalawigan mga kabombo, yung state of emergency diniklara naman sa pinakamataong lungsod sa Indonesia dahil sa pagkasunog sa 25 hektarya ng landfill. At ito mga kabombo ay may mga Pilipino din pala sa naturang lugar. Alamin natin ang update na nakalap ng Bombo Radio Iloilo. Tatagal ng 3 linggo ang emergency status na idineklara sa West Bandung sa West Java, Indonesia dahil sa patuloy na pagkasunog ng Sarimukti landfill. Higit 6 na pong mga residente na nakatira malapit sa naturang landfill ang na-diagnose na may mild respiratory infections, habang 2 naman ang isinugod sa ospital dahil sa toxic na trash fire na nag-uumpisa noong Agosto 19. Ayon kay Bombo Gina Vela Limpian Kumla, international correspondent sa Indonesia, ipinagutos naman ang otoridad na ipagpaliban muna ang klase sa Islamic Middle School na nasa 6 kilometers lamang ang layo mula sa naturang lugar. May alegasyon na nangyari ang sunog dahil sa mataas
na temperatura sa bansa. Ngunit sinabi naman ni West Java Governor Ridwan Kamil na may itinapon na sigarilyo sa basura na dahilan ng malawakang sunog. Nasa 30 na ang truck ng bumbero na nag-augment ngunit hindi pa rin naapula ang apoy na siyang dahilan ng pag-anunsyo ng 21-day state of emergency sa area. Ang naturang landfill ay may lawak na 25 ektarya at ito ang waste hub para sa mga karating lungsod, kabilang na ang Bandung na isa sa may pinakamalaking populasyon sa Indonesia. Ang ating gobyerno ng Indonesia ay nagpapadala ng tulong patungkol sa mitigation ng current fire, trash fire sa Bandung, and then our Department of Environment and Sanitation agency nagre-request din na to start sorting the waste to minimize the potential accumulation of waste sa coming days. Si Bombo Genevela Limpin Kumla, international correspondent sa Indonesia. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Sapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, ito namang local government unit Midsayap, mahigpit na kinundi na ang pagbaslang sa kandidato sa pagkabarangay chairman. Ang pamilya naman nito, sigawang hustisya. May update at pag-uulat ng Bombo Radyo Coronadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng mga otoridad sa bayan ng Midsayap, Cotabato sa nangyaring pamamaril patay sa isang kandidato sa pagkabarangay chairman. Kinilala ni Mayor Rolly Sacdalab ang biktima na si Haron de Malanes, 40 years old. Natatakbo sana ng chairman ng Barangay Malingaw, Midsayap, na sakop na ngayon ng Special Geographic Area ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa investigasyon ng Midsayap PNP sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Peter Pinalgan, nasa plaza si de Malanes at kahain lang ng kanyang Certificate of Candidacy ng pagbabarili ng mga armado habang kumakain sa kainan na nasa harap lamang ng municipal compound. Sugatan naman sa pamamaril ng kanyang bodyguard na si Haber Samad Campiong, 27 years old, na residente rin ng Barangay Malingaw. Nilapitan umano ang dalawang biktima ng dalawang mga lalaking armado at pinagbabaril at agad na tumakas sakay ng motorsiklo. Dinala pa sa Amado Provincial Hospital sa Poblacion 4, Midsayap ang dalawang, ngunit si de Malanes ay binawian ng buhay dahil sa matinding tama ng baril. Na-recover sa crime scene ang 8 mga bala ng caliber 45 pistol. Sa ngayon, patuloy ang hot pursuit operation ng PNP laban sa mga sospek. Malaki naman ang paniniwala ni Mayor Sacdala na rido matagal ng alitan sa pamilya at politika ang motibo ng krimen. Sa ngayon, mahigpit na kinundina ng alkalde ang nangyaring pagpatay sa isang kandidato para sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections. Incident ang nangyari sa Municipal Plaza sa labas ng municipal compound. Ating nakumpirma na ito ay isang pagitan ng ilang mga hidwaang pamilya sa mga lugar sa bahagi ng Special Geographic Area ng BARM. 2 ang naisugot sa paggamutan bilang resulta ng pamamaril. Inyo na pakinggan ang tinig ni Midsayap Mayor Rolly Sacdalab. At yan ang ulat muli dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar nag-uulat para sa the #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Doon naman mga kabombo sa Negros Occidental, partikular ho dyan sa San Carlos City, Negros Occidental, may mga na-recover hong illegal na droga. Nasa 13 million worth ng illegal na droga ang nasabat. May update ang Bombo Radio Bacolod. Mahigit 13 million pesos ang halaga ng suspected shabu na na-recover mula sa 2 lalaki na residente sa Iloilo sa ikinasang drug bypass operation sa Hacienda Santa Ana, Barangay Palampasan, Carlos City, Negros Occidental kahapon ng hapon. Sa panim ng Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, ang hepe sa San Carlos City Police Station, ang mga suspect ay kinilalang sina John Valentin Remigio, 34 anyos, residente sa Barangay Kaingin, La Paz, Iloilo, at Chris Mark Blancaflor,
Jr., 27 anyos, residente sa barangay Poblasyon sa Bingawan, Iloilo, na parehas ng kinikilalang mga high-value individual. Na-recover mula sa mga suspect ang 3 heat-sealed transparent plastic sachet ng suspected shabu na siyang buy-bust item, 2 malalaking vacuum-sealed transparent plastic sachet ng suspected shabu bilang possession, ilang non-drug items, 1 unit ng sasakyan, at ang 10,000 pesos na buy-bust money. Ang suspected shabu ay tinatayang may bigat na 2,015.25 grams at may standard drug price na 13,703,000 pesos. Ayon kay Misaho, ng operasyon ay isinagawa alas 2:57 kahapon ng hapon sa liblib na lugar sa likod ng San Carlos City District Hospital, kung saan ang mahigit 13 million pesos na halaga ng suspected shabu ang siyang pinakamalaking drug haul ng San Carlos City Police Station ngayong taon. Ayon sa hepe, noong magtransaksyon ang kanilang tropa sa pagbili ng halagang 10,000 pesos na droga, ito ay dinampot ng isa sa mga suspect sa isang supot na nasa kandungan nito, at nang tiningnan, doon na tumambad sa kanilang 2 malalaking bulto ng suspected shabu. Nakita naman ang mga resibo ng Bradco Port sa lungsod ng Bacolod, ang sasakyan ng mga suspect, gayon na rin ang kanilang wallet na nagpapakita na sila ay nagmula pa sa Iloilo. Agad namang dinala sa crime lab ng Negros Occidental Police Provincial Office kahapon ng mga suspected shabu upang matest, habang isinailalim din sa drug test ang 2 suspect. Plano ng San Carlos City Police Station na ma-file ang nararapat na kaso laban sa 2 suspect ngayong araw sa paglapas ng test result mula sa crime lab. Ang mga suspitsado natin, isa itong si John Valentin Remio, high-value individual ito, 34 years old, single, resident of Barangay Kaingin, La Paz, Iloilo. Yung pangalawang suspect natin is si Chris Mask Blanca Flor, Gikan Tuba, considered din siya na high-value individual, 27 years old, single, resident of Barangay Poblasyon, Bingawan, Iloilo. Yung nakuha natin sa kanila na suspect shabu, limited weight 2 kilos and 15 grams with the standard drug price of 13,700,000. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo Zaldívar II, person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang ho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na itala mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar aabot ho ng 56 pesos 72 centavos, habang ang Hong Kong dollar may kapalit naman ho ng 7 pesos 22 centavos. Ang Singaporean dollar ay 41 pesos 99 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos and 10 centavos. Yung euro mga kabombo ay maaaring ipalit ng 61 pesos and 64 centavos. At batay ho yan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Nation, sa kabila po ng kalamidad na ating nararanasan, narito ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines.
fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Arabogid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 2 minutos sa kaligad sa takna, alas 8 sa aga. Mayong aga surat sang Bacolod Negros Occidental agaplag na palatunturan ang Bombo Hanay Big Time. Karon na daw sang Webes sa Petsa 31 kita sabay sa bulan sang Agosto tuig 2023. Kopon sa gapon ni Alagad Bombo Ponce Espino sa aton sa ring nga makabombo subong adlaw ba tinuway gigita ginakalipatan hasta pasubong duway pagidgana maguntat no ang ining mapag-ulan karon nga gina-eksperyensya naton diri sa bahin sa siyudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental. Di na bahaan na kita no sa pila ka daw sugod sa adlaw sang Lunes hasta nga ti kami nagtulod man sa aton sa ring sagod ang panlunsod no kag syempre sa pagpabuno sa aton sa alkalde no sa siyudad sa Bacolod si Mayor Albi Benitez no sa pag-declare sa state of calamity para man sa aton sa ring makotar ka sa aton sa ring siyudad no sa diri sa bahin sang siyudad sa Bacolod. Ining resulta sa mga pagbaha no diri sa aton nga konsidente halos katungagid no sa sa 61 ka kabarangayan sa siyudad sa Bacolod ang ginbaha no kahapon sang adlaw sang Martes no kag Miyerkules no so sa aton sa ring Bacolod same time sa aton sa ring makabombo ay balo naton karon ka diskusyonan ta ti finally nagplauli na gid man siguro no sa tagsa nila ka mapuloy-an ang aton sa ring mapumuloy ini nga mga apektado sang mga pagbaha no kahapon natapos nga nagplauli ang ining mga utod naton nga kung sa di naka-eksperyensya sang pag sulob sang tubig baha sa ila si tagsa ka mga puloyan. No, so amo ni ang isa sa mga pagdiskusyonan man naton karon no diri sa aton sa ring pagalagad manti santo sa bahin sang deklarasyon no sa diri sa sesyon kahapon sa bahin sang City Council. Ginpahayag sang chairman sang Committee on Appropriations no sang City Council Councilor Jude Rio Saison nga ti may pila may kabukusan kita iya makabanan nga kuan no mga more or less 48,750,000 ang aton sining iya nga budget sa bansang declaration sa state of calamity no kay may total budget for disaster ang syudad nga naglabot sa 162,500,000 so ang 30% sa nang quick response fund that's equivalent to 48,750,000 sometimes 70% para naman sa preparedness and mitigation projects nga nagdangat sa 113,750,000 no so sunod diri nga sila ang nakakuha sa 20 million pesos gikan sa quick response fund samtang gid-align man ang sa mga ini ang 4 million pesos no para sa welfare goods sa gikan sa pondo sa COVID kay wala naman iya sang COVID no that's why nga ti nagkuha na kita no gid-align na lang ini ay ni budget para nga ini ang magamit. So sunod naman sa majority floor leader no sa City Council kag chairman sa Committee on Laws and Ordinances no sa ginaprobahan ining resolution number 18 series of 2023 nga ginakomendar sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council o kon CDRRMC santo sa request ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez gani ining gilayon nga ginpaboran sang SP sa 61 barangays 33 gid ang lubog sa baha naton sa Rigamaco Turan. So ang pagpedalom sa state of calamity ining isa sa barason kon nga gati nagdangat sa 3,978 ka pamilya o kon 12,868 ka mga individual sa Bacolod City ang napilitan nga mag-evacuate. Sige, diskusyonan nato na karon diri sa aton sa pagpalagad diri man sa bahin sa aton sa palatuntunan. 7 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa aga no pagid mangin dalagkuan naton sa ring babarita no term sa bahin man sa mapagbaha
diri sa aton, no, sa bahin sa syudad sa Bacolod. May interview diri karon si Bombo Grace Renovaton sa bahin sang makatapo sa Bureau of Fire Protection, no, ang gipregayon nga rescue operation sa makatapo sa Bureau of Fire. Nagpahayag gati may kabudlayan ko, no. Anong rason kung nga may mga kabudlayan? Isa sa mga rason ng ilang taon naton, no, siyempre ining mga lugar o kung mga lugar gaginbaha nga ang mapumuyo hindi mag-evacuate. Bisan pa nga ti ara na sila sa delikado, no, nga lugar. So hindi pa sila iya hindi pa sila iya mag-evacuate, no, timakin mo yan. No, so muna tani sa mga kultura naton, muni nga sahi isang muni nga sahi isang mga kalamidad, no, hindi na kita magpaligoy-ligoy pa, no. So pagta balaan yung mga tinga ulan na inuras aligmat na kagalayon nga mag-evacuate, no, hindi nga magnagay ka po padakat patiner ka po pagkatigas ang no, pagkatigas ang inyong ulo nga isa ina sa marason kun nga no, timobutang ka mo sa delikado, mabasulan pa ang mga opisyal sang syudad. Sige, tutukan ato ni karon diri sa aton siring nga pagpangalagada. Diri sa aton siring nga palatuntunan. Samtang ti sa report man karon ni Bombo Cherry Grace Santillan, no, diri man sa bahin sa aton siring nga pagpangalagad, dredging sa Creek pagatutukan sang DPWH sa syudad sang Bacolod, no. Ining pahayag ni Engineer Abraham Villarreal, ang District Engineer sa Bacolod City Engineering District. Pagatutukan, may question mark pa na, no? Magambal ka nga pagatutukan. Timera sa question mark. Tutukan lang gali, no? Ti daw way ka batsyag, no? Muni ko ay espiritu kag lipong klase ka city engineer niyo. Sa syudad sa Bacolod si Villarreal, no? Nga itutukan niya pa ako na mo. Ti dapat yatan niya ang statement mo, Villarreal, no? Baga parigayo na sa mga dredging operations, no? Kay tanan sa aton ara naman magamitan ta na. Hindi nga ti tutukan talang Bausos Maria ka Josep. Grabe na bagong bugtaw gurong classic engineer ang itsura, yung panghubaw-hubaw na sa, no? So pero ti ang mga kwandi ang mga ginatun-an nila kay sila ning gatuon niya mo, no? Kasi sila may implementing agency, no, sa mga dinapanglubong naton nga tamburong di sa bahin sa syudad sa Bacolod, pero hindi magali kabulig sa tiyon sa pagbaha. Ay dano kulang, no, kulang ka sa ibalo, kulang ang research ta. Ngati nga ang ginlubgan ta na da nga nagasto ka ta binilyon ka pesos, ti nga hindi man Japon gali mapuslan. So dapat bugtaw ka na Engineer Villarreal, hindi ka na magpatulog-tulog, no, kay ti ang tanan nga baso lara sa imo. With regard sa bahin sang sining mga pagbaha karong luntad diri sa aton, no, bisan pa nga kuya nagapati nga bisan ano pa kalubong ta sang tamburong, no, bisan ano pa ka billions of pesos ang gastuhon naton kun magbaha, hindi kita kapugong. Wala kita sabay mahimo, no, kay ti kadamo sa mga factors ni, no, bisan lubngan po himuon pa tamburong tanan nga dalan syudad sa Bacolod kag dunganan sang high tide siguro ti makasiling kita nga mabaha gid hindi gid mapunggan ang mga pagbaha. No, sige, no, so ibaron tabi na karon kag pamatian ta siya, no, kay siling ta gani nagligad sing ko hindi na lang pagulaton abi ni Engineer Villarreal nga siya na lang ilubong da sa tamburong, siya na lang igulo da sa tamburong, oh. Bisan diin lang nga bagay proyekto sa flyover to sa Iloilo, palpak man ang DPWH. Mag-abot di sa Bacolod, palpak man ang DPWH. Dapat nagpatigano sa mga dredging, ti may mga pika-pika man na pinamutang sa pero di sa suba sa may Carvig, pero nga hindi tapagid na iya mapadalom haw. Kagastusan tapi da mo na taning tutukan tada, no, hindi nga ko isa mga labay-labay sa labay. Nga maprojekto mga dalan nga maayo pa bungkalon tapos sementohon pero maayo pa man ka mapuslan pa, no, hindi nga ang mga dalan nga maayo, no, nga serviceable pa man, functional pa man, guba. Pero ang mga suba naton sa kadugay-dugay ng problema pagbaha diri sa Bacolod, wala Japon na pangkayo.
Kita mong diri sa Carvi ko ay tanan sagad kadalang issue da nga dapat butangan na da sang tamburong i-align da sa dako nga tamburong sa tunga way ginaing butangan ti pila ka beses pang mga pagbaha na da no kasang una ga tinudloan ay ang syudad sa Bacolod no kag ang DPWH nga ti di man namon matandog da no kaya man ubra sang kwan sa Department of Public Works and Highways no so ti dugangan pa ni Villarreal nga mahambal ni siya ko ipatawag ni Mayor Albi. So hindi kasunod to sa unang mga engineer da nga assign da nga sabay sa DPWH nga tawgan mo tiksan mo nagasabat. Amo gid man akong guilty no? Kung sa bagay nagalikaw la na kay tinadlok nga pulo-puluhon sa pisa-pisahon sa pamangkot. Amo nang batasan subong sa mga district engineer. Nag-district engineer pa kamo nga hindi man kamo gali kabalo. Samtang duga pa sa diri nga babalita kamo impormasyon diri sa aton siri nga pagpalagad. Di ba sa aton sa nga panatuntunan bauti ang eleksyon sa bahin sang Kuano no sa Negros Oriental ang patigunon na sa seri prabuton nga bulan sang Disyembre no so bulan sa Disyembre ang eleksyon no patigunon diri sa bahin sang Negros Oriental mismong kumelek na ni ang nag kwan sini no nag mando no sa 3rd district. Ngay may ara sang kabugusan nga 301,264 kabagabotante sa nasambit nga congressional district. So ti inigilakipan sa Banwa sang Bakong, sa Basay, Dawin, Santa Catalina, Shaton, Valencia kag Sambuanguita. So ini isa sa mga rason kung apadagan sa eleksyon katigin bakantihan ang pwesto matapos sa gin expelled no si 3rd District Representative Arnolfo Terbes bangod sa mga rason no sa diri nga ti may ara sa sang violation sa bahin sang internal rules no sa bahin sa House of Representatives no ining parayon niya sa pag-absent no rason nga ti nag-violar sa Code of Conduct sa tunga sa Malawi nga pag-absent sa House proceedings. So antes ang iyang expulsion no ang gin-suspende sa makadua ka beses sa sulod sa 60 ka adlaw. Kapag katapos sa suspension siya ang gidesignar bilang isa ka terorista sa state-run anti-terrorism council. So basic karon makatsempo kita no makakuha kita sa reaksyon sang pamilya Digamo labi gid ang balo no ni the late Governor Roel Digamo no nga si Mayor Janice Digamo no sabay sa aton siri nga mga kauturan no kay ti ligad to nagpahayag na to sila nga mabutang sila kung ma-fill in sila no sang no sang kandidato no nila. So ti sa their pamilya or pagkaisa no the late Governor Roel Digamo. And of course dugapin naton nga mga balita iya makabara man sa aton siri nga pagpalagad diri man sa bahin sa aton siri nga panatuntunan. So hibaloon tani karon kay ti baga butang man sini ang aton siri nga Department of Education no sang mga non-teaching personnel. So ini sila ang mag-hire no sa mga non-teaching personnel no diri sa may bahin sang Department of Education. So di dako-dako ni nga bagay man siguro no kag bulig para man sa aton siri nga mga kauturan sa mga teachers no aton sa matagsa ko eskwelahan ngani maulobrahon bla especially da mga admin works sa tagsa ka mga eskwelahan no so dapat ihatag ina sa mga civilian no kaya mga teachers naton ti dapat ara iya sa classrooms no nga nagatudlo no sa bahin sa mga estudyante no so ti bukuan ta di karon reaksyon ang aton siri nga bisita man sa bunga aga no nga si no si Sir Richard Hilangre ang presidente sang aton sining Bacolod Teachers Bacolod City Public Schools Teachers Federation. So angot sa sarima plano man no sa diri sa Department of Education. Kaya ang DBM nag-approve na no sa diri sa pag-hire sang 5,000 ka non-teaching personnels no para sa tanan nga eskwelahan sang Department of Education sa Bugos nga Pungso. And of course, no, balik kita sa mga balita lokal man, no, diri sa aton sa nga pagpalaga, di bulon ta man karon, no, ang ining pinakalitas nga update sa kabalor 13 milyones pesos. Ang suspected shabu nga recover nagikan sa duha ka presidente
sang Iloilo, no, sa drug bypass operation gagin paragayon sa Hacienda Santa Ana sa Barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. Ang mga suspect ni kilala kada John Valentin Remigio, 34 anyos, isa ka high value individual, residente sang Barangay Kaingin sa La Paz, Iloilo City, kag Chris Mark Blanca Flor, 27 anyos, isa man ka high value individual, residente sa Barangay Poblacion, Bingawan, Iloilo. Grabe, no? Pinangayaw. Pa sa tiyan mo ni siling sa taga Iloilo nga ang droga kuno halin day sa bahin sang Negros Occidental. Kag sa syudad sa Bacolod, no? So ari di damo droga, pero sino ang nagatransaksyon? Sino ang gakwa droga di? O ang mga taga Iloilo amo man nagakwa sang droga di sa bahin sang Kuana, no? Sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental, no? Kag sa syudad ya sang Bacolod. So do ay pagiduntat, no? Ang ining mautod naton nga ti kuana, no? Nagapadayon nga naga-engage sa pagbaligya, no? Sa illegal nga droga. Di maano na lang kita bisini. No, kay tuod, no, bisan anon ta kapahayag oy, diri kita iya magabuhi tani sa legal, no, hindi nga sagad kita ka concentrate sa illegal nga magabuluhaton. Di, no, so mayo lang kay dadakpan, no, tikon nakalusot ini mga pila naman ayhan ka tawo ang pakalungon yung utok sa ni. Sang sining illegal nga droga. So bulang tanakaron basi kakwa kita iya sang pila ka mga reaksyon sa alkalde sang syudad San Carlos, si Mayor Renato Gustilo, dirban sa aton sining pagpangalaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 19 minutos nang nakaligan sa takna alas 8 sa agad sa aton sining palatuntunan. Sa aton sining pagpabalik, no, tutukan ta na pila ka mabalita kag siyempre may ara pa kita promo mechanics. Nag-update para sa aton sining mga kabombo. Sa nagpadayon naton nga promo ang sorte sa palengke 2023. Magabalik kita pagkatapos kinamang sa stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom
kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 29 minutos na kaligad sa takda alas 8 sa aga. Panagkapanti diri sa aton sa ring palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Ang aton sa ring report, no, kanabaton diri sa bayan sa Bombo Radio Bacolod, ang Department of Budget and Management ako ng DBM, no, ang nag-approve na sa pag-hire sang 5,000 kamanang teaching positions para sa tanan nga eskwelahan sa Department of Education o sa DepEd sa Bilog Pungsod. Ini ang paatag sa DBM, no, nga ang paghuman sang sining manan teaching positions agod nga makatag sang nagakaigo nga manpower kag support sa mga manunudlo sa paghatag sa dekalidad nga edukasyon sa mga estudyante. Kining 5,000 ni ang paglakipan sang 3,500 administrative officer o kon AO2 top positions, no, kamay tinutuyo nga mabuhinan ang administrative task sa mga manudlo nga nagabulig sa ilang operations. Ang 1,500 naman ang 1,500 para sa Project Development Officer kon PDO1 positions nga maga-complement sa Administrative Officer 2 kag iban pa nga manan teaching personnel sa mga eskwelahan pinagi sa pag-facilitate sa implementasyon sang nananasari nga programa, proyekto kag aktibidades. Sige. No? So, ti magasweldo ini sila sa 27,000 pesos, no? Basic salary o kon salary grade 11. No, santo sa 4th tranche nga computation monthly salary schedule for civilian personnel sang national government. Aron sa piyakalinya, ang presidente sang Bacolod City Public Schools Federation si Sir Richard Hilangre. Welcome naton, sir. Mayong aga sa imo, live ikaw diri sa Bombo Big Time, si Bombo Pons upod diri sa bunga aga. Good morning, Bombo Pons, kag sa tagpalamati sang Bombo Radio. Good morning sa inyo tanan. Alright, sige. Salamat gid sir, no? Sa sining time. Any reaction sini kay ano nga sa imo abi, no? Bilang principal ka sa Bacolod City National High School, may we know if may mga teachers ka dira, no? Nga na bulang ara nagatrabaho sa kuan, no? Sa hindi dapat nga iya trabaho nga supposedly dire sa tani matuon niya sir sa pag tudlo, ano? Pero ining mga positions administrative officer 2
kag Project Development Officer 1 kung isa do ginadala pa nga obra sa ato nga mga teachers, sir. So sa akong dira iya medyo lucky jutay ang eskwelahan kay may non-teaching personnel kita do nga ti kulang man ina. Ti mga kuan na sila kabilog do mga 25 no. Amo na sila nga support sa aton nga mga teachers nga mga lapit na 300 ka mga teachers. Kulang pa na gayapon nga ni Bobo Pons. So ining pag-hire sang 5,000 pa personnel, non-teaching personnel sang DepEd, gina-welcome naton pero ti ang aton pananaw diri daw drop in a bucket lang ini siya. It's because nga ang aton subong schools all over Philippines ti mga 47,700 no kun hindi tamang sala elementary kag high school. So 5,000 why ganit ang isa-isa no? Kada school. So I do not know kung how they will divide the 5,000 kay originally ang ginapangayotan ni sa aton nga Act Union nga mag-hire gradually so 15,000 to 20,000 a year para ma-fill in nga mga kakulangan sa aton teachers. Kay during our seminar balabong pons dito sa National Convention sa mga principal, gina-admit man sa DepEd nga ang gina-assign nga non-teaching job sa aton mga teachers daw mga 50 gid kabilog. Ancillary na panawag namon nga mga sports coordinator sila, guidance pa sila, guidance counselor ang buwa nila, tapos ng facilities, DRRM, feeding, school canteen, daw school nurse, amo na nga mga position, and then encoder kag ti kadamo sa require sang DepEd nga mga reports ti amo na dasigay ang pag-encode, and then ang financial no kay kulang ang financial assistant or ang ADAS naton sa mga school. So ginakalipay man naton ti ato mga elementary subong do medyo may mga ADAS na sila na maka-lighten ang obra sang principal sa mga teachers kay it's not a joke nga magkuan ang budget, ang pag-procure, ang hindi law-lahaw magbakal kwarta sa gobyerno, taga 1/4 sa rim kung ang imong i-attach ka mga papers dira no. It will take a long time, many hours ng preparation. So kun hamak mo na kun ang teachers naton kuaon naton sa classroom pagpapaobrahon sa mga obra dako ina nga kakulangan dito sa mga kabataan. So gina-accept nato na ginakalipay man nato may at least may 5,000 do ti kuan na ni siya ng drop in a bucket kay daw tulo lang siya sa balde kay 47,700 daton teachers ti 5,000 at may wisdom ni kung paano nila wuro i-divide in it. Usually ti mga gina-cluster nila sa mga district, isa ang ihatag nila. O we do not know kung paano ini-kuan by division, ting aton lang na dipin ang kabalo. Pero amo nang ginapangayo ginaton sa subong nga sinib na sa pag-abri sang klase, tiway kita ganin nakadayon diri kay tungod sang disaster prone nagid kita iya kaayo. Nakita naton ang kakulangan nga sang una pa man sang gamay pa kita, kulang classrooms, kulang teachers, kulang mga notebook, kulang mga libro. The same kind of problems sige-sige. And then we are increasing our enrollment. So we hope nga the budget of education will also increase, nga madugangan ini siya not only daw mere 3.5 something % of our GDP goes to our education. So we hope nga mahimo ini 6%. Kay para nga tanan nga mga proyekto sang DepEd ma-fundingan kag ma-sustain ang atong kakulangan sa mga teachers kay kulang kita subong sa teachers. Ang ibang tang mga teachers nag-abroad na kay siyempre nagataas diri ang mga pili sa mga balaklon, ang utilities, tiga dako man ang need sa atong mga teachers, mga young teachers nato mga 5 years. 5 years pa lang sa DepEd, highly trained na sa DepEd. Magwa, matraining na makita sa bago. Okay lang kay we have reservoir of education graduates.
Pero it's not very good in the long term kay mga amat-amat na season teachers ang nagaguluwa, no? So we hope nga ma-address kini ni Bombo Pons kag ang one way nga ma-lighten naton ang load sa aton mga teachers is through hiring non-teaching personnel. Kaya ang aton nga mga school subong kinahanglan gid sang pagkumpuni, kulang ang budget sang aton DepEd, and then iniblang ang aton education kay permi lang kita nagaagyan sa mga bagyo tiga kakulang ang mga school days. Mas maayo sinitani kung ang DepEd instead sa mga libro mag-procure sa mga maayo bilang mga learning tablets nga ibutang na lang dira ang mga learning sa kabataan while they are in their homes asynchronous bisan wala internet, ma-open nila kag ma-balance sila sa mga teacher through group chat nga you open this nga lesson. Bisan 2 kadlaw, 3 kadlaw hindi sila kakadto sa eskwelahan, may learning sila kay ara sa ilang learning tablets. So amo na tani ang aton pananaw dira nga para ma-solve ining aton kakulangan kay kung himuon ni sa DepEd, we are positive nga makaya ina siya kay instead nga nang pa-printingon naton blas ang learning modules nga ti mangita taeng ka printer bond papers and then ti mabasa ina ma-misplace kay hindi na strong ang cover daw matyagan namon nga mga teachers daw the waste of the resources in the long run kay pagdason nga tuig recoveron mo hindi mo na ma-recover kay nagkalaguba na. Whereas kung learning tablets nga mabakod siya, mausar na yan at less than 5 years. No? Ti daw inang bata, mahambalan mo yang gin-issue na sa imo ha. Dason tuig, kay nagtaas ng grade mo, imo man na siya gyapon. Ti halungan mo na, chiko na ya kada year guro sa mga teacher na ara gyapon ang learning tablets. So kung ara na dira yan naunod ang lessons from kindergarten to grade 12, kundi bisan makulangan kita ya sa mga inadlaw magsulod face to face, makita ya sang mga kabataan dirang lessons kag daw medyo amo na nang blended learning at tuod guro Bobo Pons. Subong ang gina-propose ng blended learning ma-print no ma-print sa mga modules gyapon ti perti na yang obra sa mga teacher kag tapos dason tuig hindi mo na ma-recycle liwat kon madula naman sa mga estudyante. And then gagumod naman ni mga teacher kay subong ang marching order wala sang ginatumpok sa inside the classroom. Ti kung magsigit ta printa dira ya ti tumpok kinaya sa mga teacher kay way kita ya sa mga budiga sa atong mga eskwelahan. Ako ganit way ko daya sang dakuin nga kadako sa eskwelahan pero ti gina-utilize tanan sa mga classrooms. How much more ang gamay nga eskwelahan? Ti kung makita naman nga baw imo classroom nagadamo sa mga punsok-punsok. Ti kundi daw medyo makuha naman ang teacher, daw medyo na-confuse ang teacher na damo ga kuan nila mga learning materials and then ang marching order hawan ang classroom. Balikwan sir. Bali beneficial ini no sa mga medyo kulang gid no nga mga eskwelahan ano. So ti happy to note no ti sa imo dira no medyo bastante kada iya sa Bacolod City National High School. Pero ti may we ask sa imo da ama teaching personnel mo na iya do kompleto man sir o kulang pa gid? Kulang pa gid ko Bobo Pons kaya nga akon nga senior high sa iya man mismo formula sa DepEd. Ara nakita sa record sang pagide ng learning information system naton. 47 ka teachers kulang ko. Wow. So tako gali. Daw makontento na lang ani kami nga bisan pulo na lang ihatag kay large class na siya kag because of that ang akon assistant principal si Ma'am Cristina Duriman nagpropose kag ginpaprobahan namon sa amon nga division office nga duwa na lang ka shifting ang senior high kay kulang classrooms, kulang sa pulungkuan kag kulang teachers. So ginduwa na lang ginamon ka shifting nga tani kun do medyo bastante ang teachers isa lang ka shifting iti galing sumunti duwa na lang gid para nga makaigo
para ang resources ma-stretch namon pag maserbisyo namon ang among mga senior high students bubukons. Mo gani na. So luwas sa mga non-teaching personnel dapat mahirgi dapat no tani ang depends ang mga teaching personnel gid yan no. Sir kay para mangin balanse no. Amo naman lang tinutuyo ta nga ti mahatagan ta sang nagakaigo nga or tawag nga quality education ang mga estudyante naton ti paano ta paabi hatag ina kay overload ang mga teachers naton so imbes nga makatutok na ka makagiho sa insakto everyday no dugwa ya exhausted ang mga teachers naton exhausted yung bubupol so kung high school ka bala ti mag 40 lang bala inaya gamay na yan do siling mo do may 40 nga estudyante ti ludan kada 5 hasta 6 pa loads no ti klasihan mo na isa ka adlaw. So 6 times 6 loads times 40, 240 kasi estudyante na. So meaning, amo nang imo i-met sa isa ka adlaw, hindi kaya may classroom management kapag ginatawag mo, pag sulod mo, hindi kaya pareho sa Amerika, pag ring klase dayo, way gani ka good morning na daw, way mga goodbye. Isa aton draya, ti medyo i-plastar mo na, tanawon mo, tindo classroom mo, ari mo estudyante mo, ti gakaon pa na sang pila ka minutes. And then, may 5 lang na estudyante mo magpasawayan. I-deal mo na anay. Meaning, isa base maglain sa panulok yung sa imo. Kung may emosyon ka pa na nga i-invest. So pagkahapon, ang atong teachers, exhausted na yun na ihamabak mo. Kung elementary ka naman, tinang 1 o 2 ka grade sa imong uyatan, tanan nga subjects na halos imo na. So meaning, pagkahapon, kung laban mo na ihambal, ang imo tingog tinodri na lang kung large size kinahanglan may lapel ka na no hindi na pwede nga mag 16 na estudyante mo ang balon gahuran ka lang sa pulo ayawang ka na ginaya control so amo nang aton mga teachers nga ginatudloan ginaton nga ang inyo mental sanity inyo na obligation and then though you are in a very difficult situation, you are now inside the classroom making face-to-face classes. So, kamo na lang ang bantay sa inyong health kay na-obserbaran natin bubupons because of so much stress to our teachers. Damo nagkamalasakit, kan sad to say, damo sa mga terminal illnesses sa buong. So, kaya ako ang president sa federation, may ara kami nga mutual aid system, inatagaan dira ang hospital although hindi man natama kadako so nakita naton damo sa atong teacher may cancer ginadialysis kag other illnesses nga lala na blabubukon so way man sang direct study nga naghambal nga tungod sa ilang stress pero padamo sa mga pagtuon niya subong niya sa internet nga ang tama ka stressful environment nga ginak-carry mo tiga kuan na apekto sa imo health so amo na ginatudloan nang naton bisan budlay ang situation ti nag-teacher kita i-endure naton at the same time we are lobbying to our DepEd to our DBM nga lulangan ang budget para nga medyo hindi man amo na ka stressful gid para nga quality gid ang ma-deliver nga services kay hindi kapoy ang atong teacher. All right, sige, no. So mayo man na, no. At least daw natalupangdan man na nila. So basi isunod man na ang mga iban pang mga concerns naton sa sa Department of Education. Sir, on the other hand, damo nagapasalamat subong, no. Ngati may extension sa suspension sa klase until tomorrow, no. But naiya sa wala nalabot sang baha. Pero may mga schools kita diri nga nalabot sang baha. Derman sa organization abi ninyo sa federation nyo nga nagpanhinlo pa until now kag ti way gid ya sang rason pa nga magsugod na kita klase supposed to be subong adlaw ano so like sa Sumag no may mga teachers kita dito nga mga kilalaman mga listeners sa Bombo Radio nga nagapaninlo sa ilang mga kwarto so nagkalabasa man no so muni masubo-subong kada ngatan sir no nga nalabot gid sang baha gid ang mga eskwelahan. Yan muna gani bumupon sa atong teacher nang wala ni sila bakasyon nga lawig kay tani 70 days kining ila bakasyon. Medyo kadamuon sa mga programs and projects sa atong DepEd daw medyo balik-balik lang sila sa eskwelahan. So subong tingin na to tanaw tani nila nga mapaway-way man sila.
Galing kiti may mando nga although wala kami klase, nagmando aton division nga we will go back to school, i-prepare naton diwatang classroom. Medyo ang ibang nga teacher gina-persuade na lang naton kay gina-paintindi nga hindi lang kamo maglain buot. Ay man nagbrigada na kamo. Kung wala kamo tusugon, kamo man ang nag-obra todo subong. Basi 2 times o 3 times kung nabahaan na inyo aton classroom. So, daw medyo gagubod na ng aton teacher pero gatuman man lang gyapon. So amo na nga ginakuha na lang naton sila nga prepare ang aton classroom. Kung daw medyo pa kapoy dati pahuwayway lang kamo palihog kay nature naman ning aton niya nga na sumalang sa subong. Igalain nila buot kaya makubira sila sa brigada kung wala ka na suguon kay kung magsugo ka bala bumbupon siyempre suhulan mo na subong pagid kay way man estudyante way man sila liugon kay hindi man mabalik estudyante so pagid magpangkakas pala sa mga kung ano-ano na sila classroom. It will take time and then maghurma naman to ang sa wall ilibog naman ulon na yun naglaway na ng classroom ko meaning ita naman sang pinta. Baklon mo naman ang pinta subong lang isa kalata 600 man. So aton mga teacher nag-agunto blas ang amo na nga sitwasyon pero amo na lang sistema amo na nga ginalabi ginaton nga increase ang budget sa education ang mga classrooms ikumpuni sa aton nga gobyerno para nga ang aton obra medyo teaching na lang. Kaya ang teacher naton basta teaching yan, bisan daw i-injure gina nila kaya mo nang ilaobra pero kung mga resources nila marubugat na sila. But this is now the situation all over Philippines. Kita naman naton to sa Luzon, no? Gaklase lang bisan gabaha. Pag amo na ning aton gurukuan kay nagalala nagisubong ang environment naton, na climate change na ini. Iway nakita mahimo we will just endure and adjust our mindset sa sining situation otherwise matamaan kita sang stress eventually maapektuhan ang aton nga health. So mo lang na aton nga hambal sa aton mga teachers ay ting aton teachers family person maniti dugay-dugay majority of them are in school until tomorrow. So we hope nga sa Monday maka-open na kita kay nanugunan makita bumbupons nga mo ni kakatabo sa aton nga education. Pero nature ini siya kag wala kita mahimo and we will just make an adjustment amo na ang siling kong ating learning tablets isagi na siya mga maka-help. This number of school days like abiti while sang 4 days ma-add gid na kamo? So ang aton nga non-negotiable gid 180 days mo, 185 days. In a year. So drag na 185 days. So tigaling kun imo naman ni require ng mga teacher nga makuha naman sila, mabalik sa badot dako naman ang akwan. Dako naman nga huol sa aton mga teachers. So himuan na lang na sang adjustment ang learning sa atong kabataan bumupons. Pero admittedly kulang ang school days nga tungod sa mga calamities nga katabo bumupons. Alright, sige. Anyway, balalik galit na teacher subong, no? So bagay, okay man na para nga ma-prepare tagin sakto nga aton nga mga eskwelahan. Lastly, sir, anong imo nga mensahe, Sir Richard? So sa aton ng mga teachers, mga estudyante, kag mga parents, so we pray nga sa this coming Monday makasugod na kita kay September na ina. Amo na rason kung nga ginahingyo ginaton sa aton DepEd may balik ini sa June. Kaya ang rason sang naligad ti June maulanon ti okay. Subong bisan anong adlaw maulanon na gid man para nga medyo maka-adjust kita sa namat-ana naton nga klima sang naligad although nga may mga climate change. Para maka-adjust kita. So, atong mga estudyante, dira, continue lang kamo anay, dira sa inyong pag-relax. Kung gusto nyo kung maka-learn, kaya may internet man, hindi palawig sa Facebook o kung sa mga social media, kay kung i-compare mo imulawas sa iban dito sa situation, ma-depress ikaw, kay ang gina-post dira, mga maayo, mga bagay nga katabo sa ilang live, ikaw pagtulok mo si mukulingon daw ay hindi ko niya mo ma-depress ka ang exposure niyo palihog
hindi maglapaw tani 2 ka oras. Sa adlaw kay kung mag-anom 7, 8 na nakauras inyong mata ti maguba na. Ang inyong psyche, ang inyong psychological makeup mapiktuhan man. And then tiyan mo na ang atong teachers tiyan mo na nang medyo we will just be positive although nga we are living in not a very positive situation. Kay para nga ma-preserve lang ninyo ang inyong mental health bumpons. Alright, sige. With this, Sir Richard Nilangre, salamat gid sa siringat tiyempo. Ako kag mabuhay ka mga teacher, sir. Good morning. Thank you very much mga pons kag sa Bumbo Radio. Thank you sa paghatag sa time sa aton. Okay, sige. Now, sa Sir Richard Nilangre, presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation, pagkuha nato sa reaksyon sa sining mando na sa Department of Budget and Management o DBM nga mag-hire na sa kapit sa 5,000 ka mga non-teaching personnel, no? Administrative officer kag project planning officer, no? Sang tagsa ka mga eskwelahan. Parang hindi na napag-fill-inan, no? Sang aton nga mga teachers gidya, no? Kag baga focus na sila iya sa pagtudlo. Hindi nga dira sa opisina. Di ba? No? So, very lucky ang Bacolod City National High School kaya daw may mga staff sila diya, no? Sa office, admin office nila nga staff, no? Pero kulang man sila Japon sa mga teachers, no? More or less mga 40 man, sobra ka ba teachers sa ilang nga kulang as of this time. Sige, no? So, speaking sa bahin sang kwan, ano? Sa bahin sang siring extension, no? Sang klase or suspension sang klase, ti amo ni kagabi ang gin-declare, no? Kag mismo gipagwa nga executive order, no? Sang aton siring City Mayor's Office, no? With the Mayor Albi Benitez. No? An order declaring the extension of the suspension of classes all levels in the public and private schools, no? In the city of Bacolod on August 31 to September 1, no? Subong kag Buwas, no? 2023 due to the declaration placing the entire Bacolod City in a state of calamity and for the clearing and cleaning operations of several schools, no, affected by the recent recent heavy rain downfall or downpour, no? Amo ni siya, no? Isa sa rason ko nga gagin declare ang ining state of calamity, no? Diri sa babayan sang syudad sa Bacolod. Makitaan nyo mga classrooms, no? Nga nagkalabasa ang mga papilis o ang napakita naton diri ang diri sa babayan sa area sang kwan, no? Sang Sumag Elementary School. Bawti nagkalabasa gid ang ilang kwan, ano? Nga mga papilis. Imagine, no? Hindi man naton hindi matamag pati with regards sa bahin sang sining nasambit iya nga hitabo, no? So grabe gid ang ulan, no? Kung ining nagluntad nga ulan. So ari basahon ta pila ka portion, whereas it is the declared the policy of the state to protect the life and the property and promote the general welfare of the people, no? Whereas the Dream Basiana Section 16 sa Republic Act 7160 o kanang Local Government Code of 1991 provides that every local government unit shall exercise the power expressly granted, no, those necessarily implied therefrom, as well as powers necessary, appropriate, or incidental for its efficient and effective governance, and those which are essential to the promotion of the general welfare, ensure and support, among the other things, no, promote health and safety, maintain peace and order, and preserve the comfort and convenience of their inhabitants. So, whereas the Office of the Presidential issued Executive Order number 66, no, series of 2012, which prescribes the rules and cancellations of suspensions of classes and work in government offices due to typhoon, flooding, other weather disturbances, and calamities, no? So amo ni siya, no, ang mga basihan, no? Damo ni sa mga witnesses actually, no? So na extend, no, ang ining suspension sang klase, no, sang aton sa nga mga eskwelahan diri sa syudad sang Bacolod, no? So wala klase
pero may ara sang kuan no, may ara kita iya opisina, may office works. Kita iya sa mga government offices naton. Mula na galing kay ti para matagaan sang tiyempo kay may eskwelahan pa, no? Sa tuton may eskwelahan pa nga nalabot sang baha. Pero sa eskwelahan nanday Ma'am Lisa Magbanwa sa Sumag Elementary School nga nalabot man. So sang Tuesday, Wednesday, no? Nakuha ni sila ya, no? Nagpinaninlo sa mga eskwelahan ti subong may mando maglayang Division of Bacolod, no? Sa mga teachers nga kanang magbalik gid o ti kay tapos sa tutani, no? Ready na. Nakabrigada eskwela na kita, nakapanglimpyo, paminta, tanan, no? Pero ti ano mo na kay inagyan kita sa bati na iban sad to, no? Ang mga eskwelahan nga way labot sang baha, no? Siyempre nagkalabasa no? Sang agsik sang ulan. No, sa sulod, no? Nagkalabasa kay ti may dala pa to nga propaganda, no? Kun hangin, no? Mabaskog nga hangin ang ining ulan. Nga hangin na bagat kagin pabaskog pagid ni Bagyo Goring. No? So amo ni siya ang pinakalayta. So teachers ti balikid gali sa eskwelahan para pagpaglimpyo pagkay ulit sa mga classrooms para maging ready na kita. So buot silingon September 4 gid ang first day of classes diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. Okay man sa mga ginikanan, at least pasalamat sila kay nakasave kita, no? Sa 4 ka adlaw nga alawan sa aton nga mga estudyante. Pero may mga eskwelahan pa subong, especially private, ba mo mga dungol nga mga eskwelahan, no? Mga batinggilan bala to. Nga mga eskwelahan adto to kun nakarabuot ini sa head of the schools, no? Nga may mga estudyante nga ginapabalik subong kay kuno mo amuna, no? May kaihon may amuna, no? Ti wala klase. Pabalikon mong mga estudyante, no? Kung isa ini mga paranabla may mga or officer bala sa ROTC niyo. Dari sa aton may isa da ka eskwelahan da sa Burgos, no? Or officer sa mga ROTC nga daw i-require nila ang mga under bala sila niya balik kamo kay muni, no? Pero ti mga ginikanan supposed to be kuntani nagpasalamat kay ti wala klase, nag-declare wala klase tapos pabalik ko estudyante. Sukuot naman sang kwarta sa bulsa Ti imbes nga maka-save ti daw pareho man lang Japon nga may klase. Ambot ko na balaan ini sa mga head of schools, no? Ini pabalik-balik sa mga estudyante nga way pa sang klase. Amo ding laing ko isa sa mga senior na sa mga ROTC kay mga kwana, no? Mga busador bla, no? So ila man lang na nga mando. Pero pabaka-bakahon nila to yung mga kabataan to, mga estudyante pag limpyo samtang sila yang ti ara na sa mga junior o senior officers na sila, nagapakatawhay. Anong eskwelahan yun daw? Wala sa mga janitor, wala sa mga utility, wala sa mga kunano. Nga ang mga estudyante di ang paubrahon nyo da, nga nagabayad man estudyante sa tuition. I-kwanta ni Blakaron, no? Gina-confirm ko pa ni, kay daw ka hindi lang bala insakto, no? Nga hindi sa insakto nga oras, pabalikon mo estudyante. Instead nga makapa-relax, kag makapa-wayway sang gasto ang mga ginikanan. Di pabalik-balikon. Private school ini nagabayad sang tuition nga tag 6,000, 7,000 kada bulan or kada exam na gani, no? Tapos pabalikon yung estudyante para manglimpyo da. Why ka mo igasto sa mga maintenance nyo? Why ka mo budget sa maintenance nyo? Kada buda mo sa estudyante, sa bahin sang sining eskwelahan, pero tinga hindi ka mo maka-hire da sang inyong utility da ang mga manglimpyo da. Isalig naman Japon sa mga estudyante, no? Or basi iyalan ni sa mga officers sa ROTC da. Nga sagad ko require pero why hibalotos babaw? Ipunto alas 9 ang takna sagad sa ato sa pagpalagan. Balikan ta iban nga mabalita, no? Pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mapahibalaw. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral, kang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof, apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw
dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver. Balik na rin sa aton sa Riga Pagpalag at oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 20 minutos sa kaligal sa takta alas 9 sa aga. Balik na po nagpamati na rin sa aton nga palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. This time check the report ni Bombo Cherigay Santillan. Kahapon kay iti ginpatawag ni Mayor Albi Benitez, no, si Bacolod City District Engineer Abraham Villarreal. Nga konsiderin para nga sabton. Ang ini mga para mga tanon kag ti i-expect kare kung ano pagid ang mga rason. Kung nga ang ti mas nagalala pagid ang mga pagbinaha. No, dari sa bayan sa sudad sa Bacolod, so may statement siya nga ang dredging kuno pagatutukan. Dugay-dugay nakita nga kinabaha. Dari bag-ulan na pinsaran ni Villarreal ang dredging.
no? Nano bagulo ni sa kabugtaw? O, panghilamos anay, engineer? Panghilamos anay, Kasi bago ka lang kabugtaw, kag bago ka lang nakamarasmas, sa muni ka grabing halit. Sa pagbaha, ang Araneta, tawan nyo blaw, Araneta na, Tangob, going to Tangob area na, no? Lapaw sa tiil mo ang baha mo, lapit sa tuhod. Grabe, no? So check na ton. Ang pahayag gabi ni Engineer Villarreal, kung balati nagasanto man sa pag-engineer niya, may nagapamangkot gani niho niya. Te ubra gina design gina sa mga engineer, no? Ang pagbutang sa tampurong sa tunga sang dalan, o tapos ibasol kay Mayor Albi, kay former Mayor Bing, kay Congressman Greg Asataya, no? Ibasol nila kay ang utok yung gali sini ang DPWH man. Kaya sila niya nagkwansin mo, nagpatigayon sa feasibility study, no? Sila man implementing agency, o nagpatigayon malang ning mga opisyal ta, no? So that's why daw magtarason nga ibasol ni sa ila, kundi ang dapat kabasulon tagay sining DPWH. Amo na gurong ipang lubong tada sa tamburong, no? Para mabalaan nila tilang tawan nyo bla. O kung ano ang mga resulta. Sige, ano naman nga explanation ini? Ano naman nga highly technical terms ang mabatian tas hindi sa engineer? Matian na ton. Cheng, sa report, please come in. Mga kabombo points, pagkatutukan sa karon sa Department of Public Works and Highways sa syudad sa Bacolod ang dredging ang base sa pagka-meeting man kung napapulong-pulong nga ginapatigayon kahapon kaupod si Bacolod City Mayor Albi Benitez, Bacolod City Engineer kag Disaster Risk Reduction and Management Council. Kag ng focus sa karon kundi ang plano sa karon ng Bomboa Ponds is magtutok 90% sa dredging. Bangod nga dredging sa mga sapa kag creeks diri sa syudad sa Bacolod. Bangod nga sa nga tinalikdan nga adlaw ang pagbubos sa bagyo kundi ulan. Bangod nag-resulta man ini siya sa pag-overflow man sa Mandalagan kag Banago Creek Bombo Ponds. Kag ina ang ginapadayon sa gihapon nga research kung ano gid ang tuga sa pag-overflow, pero mayara sila sa initial nga ginalantaw nga bangod sa sediments. Ako na mga duta nga gikan sa nabukid nga bahin nga naga-flow kundi naga-ilig padulong diri sa mga creek kag sapa sa syudad sang Bacolod, Bomboponds. So, santo sa payag ni DPWH Bacolod District Engineer Abraham Villarreal, amo na ang pagatutukan kag pagatunan kag may tinutuyok man ini sila nga mag-purchase o kunti mag-bakal sa sanction pump o kunti ang napagkilabong mo po sa dredge pipe o kung dredge pump man. Good nga kung mayara sa pagamiton nga sanction pump o kung dredge pipe babupos, may ang iya nga resultado bali bila isuyo punto ang mga duta o kuti ang mga ara bala nga nagapanabaw sa mga sapa o kung creek kag malutaw ina siya ang mga duta dira o kung mga sediments. So amo na dayon ang pangkwaon man sa DPWH kag City Engineer Bomboponds. So may aragid sa karon sang teamwork kay Engineer Villarreal sa man sa local government unit agud nga ma-procure ang ini nga mga equipments bangod nga mapadasig kag mapadali ang pag-dredge sa mga creeks kag river diri sa syudad sang Bacolod. Kag sa pagalibot naton bumutseng in short ini mga duta na namin niya sa common term naton mga layon na ini no nga nagpulundo sa kwan sa mga kasubaan ta. Yes, exactly. Amo na siya Bomboponds ang pangkwaon sa mga sapa o kung mga creeks agud nga ti mapadalum-dalum pagid o kung mapadaluman ang mga sapa kay para man nga ano man dako man nga bulk o sang water ang mag-flow o kung mag-ilig padulong sa baybayon diri sa syudad sang Bacolod, Bomboponds. Kay ang luyag nilang i-dredge so far is sang
ara sa area sa Banago Creek, Mandalagan, Pahanukoy, Magsungay, kaga barangay Tangub, kag ti isa maninidaan sa mga barangay o kundi mga creek nga kundiin nga barangay ang nag-experience sa nga tuman nga pagtaas sa level ka tubig bombo falls. Apang diantis nila ma-procure o kung mabakal ang mga equipment is madamo po man sang process no nga pag-aagyan mera pa na sang pag-aag nga resolution sa sangguniang panglungsod agud niti ma-budget o kung napila dira ka mga budget agud nga mabakal ang ina nga mga equipments para mabulig sa dredging bumupon. Sa apang sa paglibot natin sa bunga adlaw ginasuguran na tuya ang Pambulo Creek. Yes, bumupon. May nalipatan si Engineer Abraham Villarreal da, no? Sa makasuban, why niya makita da, amo na kuway sa galibot, amo ginang lain sa iya kay dakpa naman siya. Why sa galantaw sa makasubaan di pero ni sa Carvic lantawa muning nami pakantuan gid sa personal sa gid makanto bla. Hindi sa magkanto, pasugo sa engineer niya, sa makurano, staff niya da. Siya gid kanto para kabalugid siya. No, makita yung sitwasyon. Pero da, no, sa area sa Carvic, in fairness sa Mapmuluyo da. No, ang suba da Bombotseng, puro na balay. No? So, hindi na nato na da sila mapahalin dali-dali kung wala sa may nagkaigo nga maprograma. Kay isa na datani sa marason nga padalumon ta pwede ang tubig, ang suba o palaparon ta. Para makakiter pag sa dako nga volume sang tubig, no? Ang mga balay sa mga rason kung nga nagkitid ng suba tada. Correct ba boss no na amo man ang payag ni Engineer Villarreal nga amo ginaang tuman-man kadako nga problema kag ti ang challenge man sa mga proyekto sa syudad sang Bacolod ang mga illegal structure kay bangod nga halos tanan nga mga sapa, creeks diri sa syudad sa Bacolod is mera gid sang mga informal settlers nga naga-star bombopon. So, dapat matagan ginis ang programa o kung na proyekto, agud nga may istaran man balasang insakto ang ini nga mga informal settlers. Kasi pang sawayon, gid bombopon, bangod gati ang mga informal settlers man lang, ang masamino nga gaka-apektuhan is once na mera sa pagtaas ang level sang tubig bumupos. Kaya tibasi man natin sa paglibot-libot natin pag-istorya sa mga evacuees, masami bumupos, ini sila ang naga-star o kung naga-tinergid sa higad sang sapa o kung suba diri sa syudad sang Bacolod. So bumupos, yari bala pamatian natin ang payagikan sa DPWH Bacolod District Engineer nga siya Abraham Villarreal. During the discussion that we will focus ourselves mainly siya nanganisan mga 90% of that is the dredging of our rivers and creeks which is now full of sediments, no? Kailangan i-dredge and disel. So we were talking about purchasing a suction pump kasi meron na ang city, meron na. So we just came as an advice. Basically the system, magti-teamwork kami. We also have equipment that is needed for that particular activity. But ang kulang lang is the dredge pump which will the suction pump which will suck the dredge materials doon sa river mouth. And then kailangan din ng dredge pipe para i-convey itong mga dredge silt nito doon sa lower part ng sea. So we also need a tugboat, no, to manage and put this dredge pipe para mag-float siya sa tubig. Yun ang mga equipment na kailangan i-purchase at present. Present po is the DPWH and the city government. Po kami ng listahan kay Mayor ng mga rivers and creeks na yan na dapat unahin because we find it already heavy with siltation. So one of those is ito nga Banago Creek, Magsungay, Mandalagan, and itong Tangog Creek, no, Pahanukoy Creek. So just to name a few. So at present we are still in the stage of researching for the cost of this additional equipment needed, and then of course yung funding nito has to pass pa the city, no? The city sa mga panglusod for budgeting. Maybe kung may pera ang city, ma-purchase itong
Kung wala, siguro, kung hindi kayang ma-purchase yan by next year. Lahat naman po ng rivers and creeks natin mayroong illegal structure. That's one of the problem that we always encounter sa completion ng mga revetment walls, no? Yung illegal structures. And also sa ating dredging activity, kasi mayroong mga backhoe din. Backhoe ang DPWS, but hindi siya may papasok ng ating backhoe because of illegal centers. How about engineers sa mga drainages na maraming basura? Ano po yung system na... Well, I can see that yung mga basura ngayon, i-compare, nag-i-improve naman konti na lang kasi nalilinis naman. Palagi naman naglilinis ang city, naglilinis din ang DPWH ng mga basura natin sa rivers and creeks, including sa mga inland drainages. Nagtutulong-tulong. So, pagkapos na nabatian nato ng payagikan sa District Engineer diri sa syudad sa Bacolod na si Engineer Villarreal. So, Bombo Pons, no, dapat gid nga pagatutukan ang pag-dredge kundi ang mga sa tagan solusyon ang mga nagahatag man sa problema o kundi mas malala nga pag-eksperyensya sang pagbaha diri sa syudad sang Bacolod agud nga malikawan kag at least bala malesen ang mga gakaapektuhan sa pagbaha diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Pons. All right, no? Sige, kabay pa no? Ang mapadali na sa mapadali, no? Sa DPWH with the kuan man na sang aton nga city, no? Kay baro kita ti consider mo part man ni sila LGU, DPWH, no? Mumbotseng. Kay balo ka siling ko subong ang sitwasyon ang pagtibsok mo sang haligi sa mga kasubaan sa imo balay hapos lang, no? Pero ang challenge ta subong budlay ang pagpahalin sa ila, no? Kay bisan na bala mo na gani nga sila iya sa danger zone da, hindi pa may magpati mo. Bombo Cheng? Correct, Bombo po sa mo ginaang kabudlayan man nga bahin no sa syudad sa Bacolod bangod nga tikong magsaway sila o kung maghatag o kung magserbe sila sa notice to vacate is maayawan pa sila tulod o kunti ang encouragement sa mga informal settlers nga magalin sa ilang ginapatukuran sa balay Bombo po sa mo na gani nga miski informal settlers na ina sila is nagahatag man ang syudad sa Bacolod o kunang LGU sa financial assistance o kunti ang ilang man nga pag-istaran o kung pag-asayluhan para nga maghalin lang sila sa mga lugar nga kinahanglan nga o kung kinahanglan sa mga proyekto sa syudad sa Bacolod, Bumapos. So imbis nga ipangkalkal tabi isang mga kwandabiho sa mga pag-on pagkag-bakod pa nga mga dalan da tutok labitanay sa makasubaan tabi, no? Tigamiton tatong mga relocation sites na to, no? Nga mapilinan to sa mga kauturan naton nga ari sa danger zone subong, no? Bombo Cheng para pagbaha at least ma-minimize na naton bla ang halit. Correct, Bumapos. Sa mo ginang pinaka-importante dira hindi natin mapaktan ang pagbubo sa ulan o kundi dira nga mga kalamidad ang posible nga matupa diri sa syudad sa Bacolod. So dapat solusyonan na samtang wala pa o kundi samtang tinaga-recover kita sa halit man ni bagyong Gureng, Bumapos. Sige. Salamat gida Bombo Cheng. Bumapos, para sa pagpangalagad sa Bombo na big time, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Sige, no? Salamat sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan sa aton sa rin pagpaganti kita mo, no? Plano lang kita nga plano. Daw ay man kita sang maayong padulungan sini. Tiara, budget naman, no? Bakal naman ta dredging machine, kung ano naman ang ato siga pang ang mga drainage naton dapat i-maintain sa DPWH, no? Pag-check ta ginada kay damo-damo na mga basura da. Luwas sa syudad sa Bacolod nga may dredging machine, no? Dapat DPWH in charge kaniya kay may mga lugar nga under sa city sa Bacolod, no? Sila nang mag-maintenance, may mga lugar may mga drainage man sa lugar nga under sa DPWH. Pero mga major thoroughfares ni naton, major roads, no? Laban sa didring in charge ang DPWH sa may kakita. Nagapanglimpyo yung DPWH subong, nagapang grass cutter, no? Amo nang ila, no?
O nga obra la subong sa babaw lang sila isang drainage ka. Tabaw pero mga drainage wa nila na-check kung balati nag-clog na sa mga duta nagkakunano basura ti aware man gali. No, si Engineer Abraham Villarreal sang mga factors behind sana. O kung nga ang nagaangkon sa baha pero ti nga agawan yun yung tulupangdan. Ang dalan to yang sa kabakod pa ya mo to yang bakbakon kag uyangan ta sang kwarta ibutangan ta to kay uhon ta to, no? Nga pwede pa gani iya mapuslan pero ang drainage wala naton gina-check. Ang mga creek tadi wat pila na ka si Villarreal gin pahalin na di sa Bacolod. Ginislan ni Kwan sang engineer to anay di sa may Talisay, no? Havillana, no? Jaime Villana nag-return nito gari si Sir Jaime Villana bumalik naman sa di. Ti amo man sa gihapon, naghalin na sa di sa Bacolod, no? Assign diri, naghalin, nagbalik, amo man Japon. Why ka man Japon performance Villarreal? Diri ka lang ya sa pagbakbak sang mamayo kadalang mapuslan pa, no? Wala tupa nga klase ka mga pagtuon ina o kung study, no? Amo na tani unahon ta makrik. Oh, di ba? So, ti why man sa grason kung mapumuloyo da? Kay ti why man na sila sa mga titulo nga tanda nga sila pwede nga tindog sa balay nila da. Ang mga balay subong to hindi lang makawayang na tibsok nga ligi, hindi lang makahoy, kundi mga sementado, concrete na gid ya. Ang ginapang tibsok nila, ti kay pinabayan ta, wala tagin monitor, wala tagin tawag sa ini check na da sa temprano pa, no? Kaya hindi sila katibsok da sa mga balay nila para nga at least, hindi kita bulayan magpahalin. Sa tuod lang, no? Ako, with all due respect, sa mautod na ton nga, siyempre, pigado, ako unta na, damo kita pigado, subong, no? Hindi kasarang mabakal duta. Pero ang syudad, may programa, no? Nga tagaan ka duta. I-relocate ka, tagaan ka duta. Pero amot anong ara sa utok na ton, nga kung i-relocate gani kita, dagwa ta daw, daw antagonistic na bi, no? Daw ginakontra na bi kamo kunano, ginahingabot kamo da kunano. But ang tinutuyo ina is for your own safety, no? Sa tiyon nga maglunta na pagbaha kun arang balay mo sa creek, anong matabo, no? Sino problema? Hindi lang ikaw, no? Ang problema, kundi ang tanan problema sa imo. Di ba? No? So, look at sa sa Garvic dati ako di gusto ko gid engineer kanto ida, no? Ang Garvic kay para makwanta na da may istorya ang tag-iya sang duta, no? Sa da kag kun ano ang mga solusyon tada nga pwede mahimo, no? Sa kwan lang sa bayo nga pamaagi. Ti hindi kita magwa nga daw agwa tada daw kwan daw diktador kita no? Kasali ka mo deng, hindi, no? But ipaagi ta na sa nagakaigo nga mga proseso. Husto, no? Kag nagakaigo nga mga proseso, parang hindi man sila maapektuhan sa tiyon sa pagbaha. Although to, di ba, how many decades na? 5, 6, 7, 8 decades na, ibang trigulang, dra na natamo, dra man napatay. Sa muna nga malugar, Banago, Mandalagan, Singkang, Panukoy, Sumag. No? Along creeks nga mga balay. Hindi na nga mangin rason, o rimuon mo yung scapegoat, no? Nga hindi kada maghalin. So, maabot ang adlaw nga persahon kamo sang syudad, no? Sang Bacolod, nga kadto sa mga safety nga lugar like sa mga relocation sites naton, no? Iti gusto ta pa ang kwande ang ginimo deligad sa may kwan sa creek sa Garvic, no? Kwan na no ginpadalom na kay hindi mo na ma-expand ang kwan ang suba mapalapad kay because may balay diri sa piyak. Tapos ang didto naman sa piyak nga porson otro maning tag-iya sang subdivision garo hindi man magkapakihad sang duta niya. Para nga maglapad-lapad bang kutani. Timayo lang kasi sila tuya hindi maapektuhan kung magtaas ang tubig. Ang diri apektuhan sa aton. Patiris tubang sang istasyon sa Bombo Radio labot baha di. No? Lapaw sa dapat ang baha di. Imagine. Every 2 years nagaamo kitas ni once ka magtupa ang maramol nga ulan. So why pagkikita solusyon? Ti diri nagapakita lang huyang gid Daw hindi kita ay kita salig, no? Kay wala performance nga mayo si Villarreal. Tiyo, hindi pwede mapuslan tumatamburong. I don't know kung ano ang rason. No? Kung nga design nanta ibutang ta ang tamburong sa tunga. No? Amo gining ginakomentaryo naton sang una. Bagay iya man niya ka DPWH obra. No, utok man nila. Ang mga elected officials nato naga-facilitate man lang na.
no, pati gayon malang nada kag siyempre gapadikit sa babaw to para matagaan ta budget kamo ni masolusyonan kung ano mga problema ta diri sa aton sa syudad. Oh, sang Bacolod? Ha? Nga supposed to be kuntani ang drainage ara niya sa higad, sang dalan. Oh, paano ang design sang dalan bala nga daw nagakuan sa gabuklod sa tunga, no? Tapos, no, ang tubig kung mag-ulan diri gina sa higad yang mga lihid. No, kay wala na yaga tiner ang tubig sa tunga, baw. Ha? Why na yaga tiner? Ang tubig sa tunga diri gina sa kilid makakadto manaog, no? So dapat dira na da. Oh. So pamangkot na puslan ta na. Amo nang pamangkot naton da. So ako gina sentro ko yung pamangkot ko ya ha. Saka Engineer Villara kay ti way kita liwan basulon sa diring DPWH. Sa mga pagbinaha diri sa aton, no? Poor management, poor leadership. Amo nang paglantaw ta, no? So dapat kay Islamanas Villarreal di way problema ang magpatuman sa proyekto basta sa nagakaigo. Kagusto nga rason. O sige, tutukan nato nina kung ano man ang mahimo sa LGU sa Bacolod nga maistorya ining mga tag-iyasang duta nga damo-damo ng mga balay gatilibsok tapos kung magbaha maapektuhan, no, sa mga pagbaha. 42 minutos sa kaligad sa takna alas 9 sa aga sa aton salinga para tutunan. Secretary's Time si Bombo Grace Novaton. Ang pinakuliman nga pahayag sa Bureau of Protection oy nag-ako ang BFP nga may kabudlayan sila sa pagpagam sa rescue. Anong mga rason kung nga ang may kabudlayan sila, no, sa pag-rescue? Check naton. Bombo Grace Novaton sa report, please come in. Pumapons, mayara sang kabudlayan nga na-experiensyahan ang Bureau of Fire Protection sang tion nga nag-responder sila sa pila ka adlaw nga paglaslas sang bagyo Guring, no? Sa una nila kapag operate o kung pagpatigayan sang rescue operation sa may southern portion sila sa Bacolod, okay, Pumapons, wala sila sang mga difficulties nga naagyan, no? Kay sanado naman ang area kag at the same time ang mga tao nga ginapang rescue gaupod, no? Ara balang totoo gid bala nga kinahanglan sang pag-rescue. Samtang dira naman sa norte nga bahin kag sa proper syudad sa Bacolod, dira sa nabudlayan kay ang kalabanan nila nga pangkantuan pag abot gali sa area hindi gali magpa-rescue, no? Pila man ka mga kilometro ang ginlabyan sa aton sini or gin-travel sa aton sini nga mga responders sa Bureau of Fire Protection pagkaabot to gali ay hindi kami magpa-rescue. Oo, kay may nagtawag sa ila. So they don't know kung diin halin ang tawag kung official sa barangay abing naghambal sila o kung mga concerned citizens lang gid nga naghambal nga kinahanglan rescue sa amo ni nga purok, sa amo ni nga lugar. But pag abot dito sa mga rescuers, hindi man gali magulupod ining mga tawo, hindi man sila gali magpa-rescue. So amo na ang nabudayan kag isa pa ani nato makita ang markings bala sa level sang tubig gumapos dira sa may norte nga bahin sang aton diri nga syudad sa Bacolod. So amo to nga nabudlayan ang aton sini nga mga responders bali sang 28 or sang Tuesday na inaabala mo gumapos, no, nga nabudlayan sila sa sang kaagahon, no, kaagahon gali or 28 sang gabi sa kaagahon. So amo na nga ginakabig man syempre sang mga rescuers nga mayara sila sang mabudlay nga lugar nga makadtuan para ma-rescue, pero ang iba niya nila nga mga lugar na kadtuan niya hapos lang niya sa ila. Of course ara naman na sa ila nga amo na hindi hapos ang pag-rescue, but sa amo to nga natabo nga may mga pumuloyo nga kung kadtuan mo gali or nakadtuan nila pag abot hindi man gali or nangindi man sa pag-rescue sa ila, amo to ang bulubudlay kay nag-usik ka bala sang effort mo para lang makatuan na, pero okay lang ako, no, according kay Fire Chief Inspector Stephen Halilesa sang BFP Bacolod, sige lang, at least nag-respond sandayon ang aton sa mga responders, ano. So ang ila pagagaling nga kabudlayan nga ang ila sini nga mga gamit kulang pa Pumapons. Bali before sina, no, sang gabi nga nagasaka na ang tubig sa pila ka mga barangay, especially sa southern portion,
tipo na sila nga daan sang ilang nga mga gamit, no? So, sa August 27, sila sang gabi, mga alas 6, pang-check na nila ilang mga gamit pagwa na nila. Pagkalos sang gabi, ito na, nakabata na sila sa mga messages and mga tawag nga kinaglan sang ila sining response. So sang una nga gabi po meron sila sang 11 engagement, mga mata engagement, mga purok ni or mga lugar nga ila sining kantuan. Tapos may ara sila nga upod mga mountain tigers kag ang pila ka mga rescuer man or volunteer sa barangay na tawag wala nga community engagement fire auxiliary group, no? Di wala sila postlan kung may sunog pati na sa baha kag iban pagig nga mga kalamidad ara gid sila bubupon. And sa August 28 may apat sila ka engagement sa bilog nga adlaw kag sa gabi may siyam, no? So, ang ila sining nga engagement anan 23 ka mga engagement kay may ara sila sa mga sobra 200 ka mga individuals ang na rescue. So sa kalabanan nila nga gintang rescue do dira sa southern so sa ulado na nila kay ligad dira man sila nagpatigayan sa ila sining rescue operations o mapons kag amo na ang kulang paged is hindi tanan nga mga barangay diri sa syudad sa Bacolod ang gin-activate or na-activate pala, no? Or bata may ara sa mga volunteers, tutay lang momopons ang mga barangay nga may ara isang kaugalingon nga ambulance abi tapos mga volunteers ang mga tani kung i-activate para nga sa tion sang amuni tangay sang pag-abot sang bagyo pag baha ara gid sila makabulig tani sa aton sini nga mga personnel but kaloy-an according kay Sir Stephen Herdalesa nga wala sang may na apektuhan or napila Sandra abi sa ila o ko naglain ang pamatsyag bumupons ang aton sa gina problema sa subong ang paghana ni Hana, no? Kabay pa nilang gid sa ano bala, no? Hindi siya mapareha sa guring nga grabe ang baha bumupons kay bag-o lang kita natatibawas sa mga eskwelahan ng evacuation centers, no? Bag-o lang gid naka panglimpyo naman no nagbrigada eskwela ya kapila bumupons. So bumupons pangatian naton si Fire Chief Inspector Stephen Herdalesa. Nag-umpisa kita sang 27 sang gabi. Sang nag-umpisa mga alas 6 sang hapon ang pag-waswas ang mamulog na ulan. Nag-anticipar na kami so nag-inventory na naman kami sa amon nga mga gamit. Whatever gamit na makeshift naton nga mahimo kay hindi man halos pa kompleto ato sining mga gamit for water rescue. Nag-umpisa aton nagwa kita mga pasado alas 10 sa gabi. Hasta magaga we had 11 engagement. I think 11 engagement sa first night naton. May sila kita engagement amo na yung mga location na gin katuan naton with initial nga mga 202 ka mga individual sa aton sini nga na-evacuate pa kato sa safe area. Kita laman iniupod naton ang mga mountain tigers, upod naton ang sifag naton sa barangay nga mula permi naton partner mountain tigers pagit ang rescue group. And then sang adlaw sang 28 may apat kita ka engagement sa bilog na adlaw. Nagati siyang mangod nga sanag naman pila sa aton mabumuloyo man nag ano nga hindi na lang magwa sila balay. Nagsumusubside liwat pero nagbunog liwat ng ulan sang 28 sang gabi. And nakaumpisa na naman kita gwa mga around 7 sang gabi. Hasta magaga naman liwat lang sa mga pagbalik sang aton nga responding unit mga alas 4 sa kagahon. Around 9 kapag ka-engagement sa amo sila nga time. Mga around 43 individuals, no? Ang nakuha naton. So, plus ang adlaw, plus ang gabi, plus ang previous night. Sumasubra man 260 tanan ka mga individual. Tapos napahulat naton ang pulo ka fire truck, isa ka ambulance, 2 ka ambulance.
256 no aton kaning individuals nga nakuha sa area. Total for the two nights and 1 day nga operation naton. We have 23 engagements, meaning 23 ka location. Kay nag-shift kita tang 28 sa gabi, nag-shift kita diri sa north side banda. Ato naman dito tuwan ang mga sa previous night dito sa may south side sa syudad. Yes. After sina, so we had 23 engagements, total of 250 individuals, and 10 ka fire trucks, 2 ka ambulance, 1 ka rescue truck ang aton sila nga napahulag for the whole operation. Thankfully natapos man sa paggaga. Oo. Sir, mga areas nga ging katuan nyo para nga magpatigayan sang rescue operations, i-compare tabi sa nanigad nga bagyo, sir, nang mayara the same areas lang, sir, no? Yes, may araman na sa area, pero may araman nga wala na. No, like ang previous dito nga naging problematic naton sa I think sa Kabulakan, sa Mars. Pulong-pulong Mars, wala na, lain naman. Sa Singkang, wala man ito nagdalong. Kaya siguro, I think tayo yun ang tubig. During the time, lawig ang tagilinit, nag-plug ang mga waterways sa maguluan sa tubig. Kaya dito nagraka ang tubig. And then, ang volume ng tubig halin sa babaw. This time, gani kayo always kita nag-rainfall warning, red rainfall warning from Murcia. Kaya ang tubig natin is from Murcia, ang dali sa south side. Bago naman dito ng areas, previously wala gin baha. Pero may araman nga naging baha gyapon kay mostly paano ko gid nga area ang damo gid daw manubog siya wala nga area. Nagbabad ito nga aton sila nga upod sa aton barangay, no? Nakunan bulig sang mga responders naton from the community farm auxiliary group naton. So mula kung we can compare it, na siguro kung makakandak ang aton nga city disaster with the barangay sa ila hazard mapping kung makaput up sila sa early warning system nila. For that, no? Under sa nga ginamandate na sa Republic Act 1121 or ang aton sila nga DRM law. Okay. Sir, mga ang area kung sa diin ka mo nag-rescue operations, anong pinakabudlay dira sudlon nga nabudlayan ka mo? Ang diri sa may north side kay Tagalumapaw gid ang tubig, no? Tagalumapaw so madula na imo mga markers, imo landmark madula na. Basically nga langoy na gid yang aton nga BFP. And second nga budlayan because nga kulang kita acceptably kulang kita sang equipment, no? Kung kinahanglan nga floating assets hindi kita maka-acquire, no? Namin na ito kung tandem kita sa aton sila mga allied agencies na may mga floating assets. Okay. Galing kay I think engaged pa sila sa ibang areas. But for us, ginutilize namon ang mga life jackets at mga ropes. Ang third na bon nga kabudlayan is una, dalawang tubig, kadua kulang kita sa floating assets. Ikatatlo, ngayon rescue, pero pag-abot dito hindi man maghalin. Ay, hala. Okay? So malangoy kita 150 meters, 150 feet pasulod sa dulom, sa tubig, sa nagaulan, pero hindi man maghalin. So actually, hindi man na-waste ang aton effort, pero I don't know kung di naghalin ang pangayos ang bulig kay legitimate man na flooded area itong ginakatuan ginamon. And hindi maghalin. I don't know kung ang panawag sila ng mga gusto yung maghalin, pero wala kami may nakuha sa ibang areas eh. Damo, sir? Hindi sila maghalin. Damo, sir, amo na, sir, kaso? Damo sila nga hindi sila maghalin. Nga nanawag sila? Ano may nanawag sa amon? Okay. I think mga official sa barangay or mga concerned citizen. Oo. Sir, wala. Ano, sir? Yes, ma'am. Sir, wala pa, sir, nagtaas ang levels ng tubig sang una, gid lang nga gabi, sir? Ara na ka mo sa area? Preparado na gid? Wala, ma'am. Wala kami gakanto sa area kung wala kami sang call. Direct sa amon. Mangot na hindi naman mapaktan actually kung di siya magwa. Although may identify kita mga flood-prone area. Supposedly balan ang aton sining system, it should be from the barangay. They know the area, sila may early warning, sila may hazard mapping. Kung ginobra nila na under sa ilang barangay disaster committee,
identify na nila na and then nakamobilize na sila sa tao and then manawa sila, mangayo sila bulik dapat sa aton command center sa city disaster. And city disaster, among mapadeploy sa aton nga kami sa BFP, aton mga allied agencies, mga national agencies na maka-deploy ka magkalaging kung diin kantuan, diin suportahan ng barangay. Pero Okay, Bobo Grace? Oo. Yes. Baba Pons, kabay patani. Nagsagad pa sila tawag tapos hindi sila magpa-rescue? Teka, hindi man kuno sila nagtawag mo, Pons. Ang mga tao nga rescue, hindi man sila kuno nagtawag. Nga Pero rescue bisan sila. tagaliog na ang baha, sa babaw na sila sang atop, hindi man Japon maghalin? Kaya mo, Pons, ang matuguro nga sitwasyon niya, hindi pa tuguro tagaliog, amo na sila pa-rescue. Natansyar guro nila ang ulan. So, amo na, mayara, pag ibang nga tao nga tudlo kung ano brahon sang BFP, mga Pons. Ang BFP, syempre, stick lang sila sa ilay. Hulat mo lang sila sang kolya mo kung sino ang mapa-rescue ti amo na pagkanto nila. Ano lang to sila yan, full alert status ato sila sang pagbubo sang ulan? Oo. Mga Pons? Ang bagyo, pila pa nagasunod. Sabay pa nga buligan taman aton nga mga rescuers kay ila mismo kabuhi kinataya nila kag ang mga rescuers nga naga-respond may mga nagahulat man nga pamilya, so kabay pa tani nga muna panumdamon naton. All right, sige. Yes, so sa mga report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace in Lubaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Tamo salamat sa kay Bombo Grace in Lubaton sa reportigan sa patrol. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 56 minutos sa kaligid sa taknang alas 9 sa agaw. Muna no ang mga eksperyensya man sa Bureau of Fire Protection no sa sining mga rescue operations nga ginpergayon sa ginbaha ang syudad sang Bacolod. Ito lang nato sa ring tempo. By the way, no? Kuana reminder sa aton nga matag puno sa COP no sa aton sa ring promo ang swerte sa Palengke 2023. Sa SARFM kag Bombo Radio with 6.5 million pesos no total prices nationwide no. So sa Sabado ang aton sa ring ika-anom nga palengke draw sa mga kabombo naton no dira kita sa bahin sang Burgos Public Market. Sa mga listeners naton dira no kag viewers sa Facebook sang Bombo Radio Bacolod sa YouTube preparar na kamo dira no kay sa Sabado magaparagtag naman kita dira sa dalalagko nga mapapremyo. May gabuton kita pulo ka mga winners no nga makabaton sang 500 pesos na cash no kag worth 800 pesos no nga goods no nga nasulod sa balde sang Orocan no. So worth 800 pesos ina no nga mga papremyo ang aton sa ring panagtag sa mabserte nato sa ring daily winners no or palengke winners. So dapat palengke winners nato every Saturday. Ara kay kabuta sa area no sa adlaw sang Sabado kay kun wala ganing inyo physical nga presensya mahatag la kami sa deadline and then kung hindi pa kamo kaabot ma-forfeit ang inyong nga premyo no. So 500 pesos sa cash kag worth 800 pesos nga goods ang lakapan sang Valdez ang Orocan, 2 ka packs ang Kumiya Pansit Bihon, 3 ka packs ang Lifebuoy Bath Soap, hamot nga habon nga may antibacterial, antiseptic, anti-inflammatory properties no nga naga-protect no, sa panit batok sa kagaw samtang ginapabili nga smooth and soft ang aton sa nga panit. May 3 man ka packs ang Pants Moisturizer para ma-hydrate ang aton pisngi. May 60 pieces nga 40D vitamins and soft gel no. Kung nagapalanghina ang vital organs mo, posible kulang ka sa vitamin D. Ang 40D, ang makabulig agad nga maging healthy ang vital organs labi na sa aton korason. Kung kulang ka sa vitamin D, prone kita makaangkon sa chronic heart disease, gani bagay gid ang pag-inom sang 40D. May mga kuan magita no parallel games like sa video challenge, Lato-Lato Challenge kag Budots Challenge. So ina mga winners nato makabaton asang premyo nga 500 pesos man. So preparar na kamo da no sabay sang Burgos Public Market para sa ato sa ring 6 sa palengke draw sa adlaw sang Sabado, that's September 2, 2023. Oy katapusan subong adlaw no sa bulan sa Agosto aton nga pagparagad diri sa ato sa ring para tutunan buwas maga-welcome na kita sa bulan sa Setyembre.
bare months na kita sugod buwas sini nga adlaw. Ang pamangkot, anong imo natipon sa bulan sang Hulyo? Wala. Ti subong nga bulan sa Agosto may natipon ka, wala man. Dera naman Disyembre, anong gusto mo tipunon? No? So gali kay ti, why ka man di ka makasave sila kay tanan mahal na kanag sa lalaka na paano ka pa makasave, no? Sa itsaktuhan ng ang budget nimo. Sige, welcome sa Bare Months tomorrow ha sa aton nga mga kabombo. Makabati naman kita sa mga Christmas songs sa aton sa ring mga FM stations like sa 95.9 Star FM kag ang FM station sa Bombo Radio Philippines, no? So the Bare Months na kita sugod buwas nga adlaw. Sige, punto las 10 aga. Sa aton nga pagparagad balon na karon ang filing sang COC or Certificate of Candidacy sa Commission Election sa COMELEC diri sa Robinson Place Bacolod. Update kita na karon sa aton sa ring nga mga kabombo kay ban pa nga mabalita. Bantayan sa pagpangalagad sa bombo na sa auto. Standby na sa matahom nga mga drama. Ini si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, sa Bus Radio Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox.
Ano ang ginatawag nga monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade, nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo
sang kabuhi, mga misteryo, sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamu may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ba? Nano ka? Nga nga hinali ka lang nga nagkuriit? Kasakit sa tiyan ko. Nagalibot ang kasakit. Kag lumasuka ako. Oh, Diyos ko! Kalapsi sa imo! Kagrabe lang pamalhas mo, ho? Mina, buligi ako. Kay na mahunos ng ginhawa ko sa kasakit. Hindi ko mahulag ang akong tiil. Nagasabat sa kilid ko ang kasakit. Ay! Ang mayo pa! Matawag ako sa taxi! Dalawang ko na lang ikaw sa ospital! Nasiga, palihog! Nasiga! Ang cellphone ko. May nagapanawag. Si Orlando man ini. Sabton ko. Hello, pre. Nakatawag ka man. Hello? Si Mina ini? Oh, Mina? Ano tani? Nakatawag ka man sa amo sining nga oras. Ari kami diri ni Orlando subong sa ospital. Gindala ko siya diri. Kinagasakit gid katama ang iya tiyan. Ote, ano ko nung siling sang doktor? Naghubag ko nung iya appendix. Kag kinahanglan siya nga maoperahan. Oh, ano? Oo. Ginahanda pa siya para sa iya operasyon. Kagiliyog niya ako nga pahibalon ka. Ikaw na lang ko nung magpahibalo sa grupo ninyo. Sige. Palihog siling sa iya. Nga makadto kami dira ni Arnold. Pero basi kung sa gabi na lang siguro. Kay maobra pa kami buwas eh. Sige Salamat kid ha. Sugiran ko na lang si Orlando. Sige na. Bye. Ay. I-message ko na lang si Arnold. Alang-alang na ini nga tawagan siya. Gabi na katama. Nagapahuway na siguro siya. Makaluluoy man si Pari Orlando, no? Amo gani, pre. Ato pakadaan ang pamilya niya sa probinsya. Kag si Mina lang nga live-in partner niya ang kaupod niya dito sa ospital. Nagaplano ko nga bisitahan siya karon. Pagwa naton diri sa opisina. At ikaw ang bala, amiga. Mapaybalon na lang kong kadaan sa balay hindi ako pagulaton sa panyapon. Kay makadto kita kay Orlando. Sagwan lang kita karon makaon. Antes kita magkadto dito. Dason, mabakal kita sa mga prutas. Makakaon na siya, haw? Ate, kung hindi pa, ara man si Mina. Siya na lang makaon sang dala naton eh. Kay hindi man siya nga daan makadali-dali halin sa luyo ni Orlando. Kay bago lang ini maupirahan. Kung namumig, dugangan ta na lang ang pagkaon nga dalunta para hindi na siya mabudlayan.
Ito hindi mapatihan, no? Kaayo pa sang pagsugilano naton sa nagligad. Apang hinali lang saya nga ginoperahan. Amo matuod, pre. Ay, ano galing room niya, Meg? Room 204 sa second floor. Ati malipay gini siya nga makita niya kita? Sigurado gid na, Meg. Amo ginayang husto nga magabyan. Nagaunungay bisan ano nga kabudlayan. Kung sa Tagalog pa, walang iwanan. Gusto ka, Meg. Uy, Arnold, Jed, salamat nga ari kamo. Nalipay gid ako. Kay kamo pa lang ang una nga nakabisita diri sa iya sa ospital. Nga, wala pa sang pamilya niya nga nagakadto, Dre. Wala pa eh. Apang napahibalo ko naman sila ah. Ate, mayo ko na mo. Mahimo bala ko makapangayo sang pabor sa inyo? Sure. Ano balay na? May baklo lang ako nga bulong sa guwa sang ospital. Kay wala sang available nga bulong diri sa ila nga pharmacy. Ate, okay ah. Kami na lang anay mabantay kay Orlando. Ay, salamat gid, Jed. Mabalik lang ko dayon ah. Pre, bago lang ko nakatalupangod. May kaupod gali diri si Pre Orlando sa kwarto. Oo, pre. Duwa sila sa kwarto ngayon eh. Kaga... tigulang ang upod niya. Pero daw mabuot man siya. Kaya nakita ko nga nagayuhong pagani siya sa aton eh. Samtang nagatulok diri. Oh, doon nagpisok ang mataya, pre. Pre Orlando. Pre, kamusta nang bamatay mo, pre? Oh, hara. Nagmuklat siya. Pre, kamusta nang pamatya mo, pre? Pre Jed, Pre Arnold, salamat kay ari ka mo. Siyempre. Hindi ka namon pagpabayaan, pre. Salamat gid mga pareha. Mig, inang tigulang balang babae sa tupad mo nga kama, wala na sang bantay. May hara, Meg. Basi kon nagwa lang sa makadali, kay may ginbakal. Ay, basi siguro. Ay, okay, Meg. Saan ka kuno makagwa dire? Ginapanilagan pa ang sitwasyon ko. Pero suno kay Dok, basi mga isa ka simana lang ako dire. Ati ayos, Mig, para blang nga kompleto naman ang grupo ta. Malingaw-lingaw naman ta. Pangitaan ta sang palangasawon si Jedo. Para makaangkon mambalas ang kulor ang kabuhi niya. Buang mo eh. Ay, mga plamulagi sa mayo. Mga totoo. Hindi ba kamo magahod ay? Hindi abi siya gusto sa magahod mo. Siya? Wala man ako sang nakita nga kaupod niya sa kama. Nagalahog lang bala siya? Basi ko nagalahog lang siya. Wala. Pre Orlando, sigurado ko nga siya lang isa dra? Oo, wala ko sa nakita nga iban nga pasyente. Siya lang. Ang bugali. Oo, magwa na ako subong. Gusto mo bala nga mag-upod sa balay? Uy, may ginaistorya siya? May ginasugilanon siya.
Kag diri siya nagatulog sa aton ayon. Oo man. Apang hindi man kita ginatumod niya. Kundi daw kasubong bala nga. Para sa likod naton ang kahambal niya. Mag-upod ka na lang sa balay. Madamo ako sa mga apo dito. Mahimo mo sila nga kahampang. Hala, do hinali lang nagpalanintog ang balahibo ko. Do hindi man kita makasiling nga may diferensya sa paminsaron. Kado kaya man sa tulokon, hindi ba na? Hindi na lang natin siya pagsapakon na. Papadayon na lang kita sa pagsugilanon. Hinayon lang naton para hindi maistorbo ang kung sino man na ginatumod niya. Nabanga kita sa sugilanon ba? Wala kita makatalbangot sa oras. Amo matuod. Pre? Mina, hindi na kami magdugay Pre Orlando? Pre, hindi kami magdugay Salamat gid sa pagbisita ninyo sa akon ha. Sa balay naman kita matipon kung makagawa na ako diri sa ospital ha. Ay, salamat gid sa inyo ha. Maghalong ka mo. Ate, sige, dahil na, muli na ta. Meg? Hindi ka mag-upod sa ila. Uy, Ma? Dito ka na lang sa balay. Pre, ara naman siya pre, dali na pre. Mahalin na lang tadi, dali na. Pre, mayo siguro hindi na kita magpaulit diretso. Anong bot mo silingon, pre? Mapaligad anay kita sang tiyo naton sa kalanaan nga malabayan naton. Mabuglay na basi matuod ko mag-upod sa aton nang hindi makita bangaw. Nga kambal sang tigulang sa kwarto nga namtangan nila ni Pre Orlando. Ano ayan ato dito? Maligno o kung taglugar? Inang hindi ko masabat, pre. Ang malahalon nga nakapalayo na kita ya. Hindi na ko magbalik sa ospital nga ato ya, pre. Hindi na kita. Si Mick Orlando inang nagapanawag Sabton ko. Hello, pre. Kamusta ka na? Nagapauli na ko, pre. Ari ako nagapahuway sa balaya. Amo bala? Maayo ko na mo. Sang sano lang ka mo nakagwa? Kaya na lang sa ngaga. Kag nagaplano si Mina nga maluto sa panyapon. Gani, gintawgan ko ikaw. Para nga makabanding naman kita liwat diri sa balay Ate, oo si Arnold, napahibalo mo na? Wala pa, pre. Ikaw lang ang unang gintawgan ko Kung na mo, ako na lang manawag sa iya. Sigurado nga malipay siya. Kay balo kami, wala na kami makabalik dito sa ospital. Kay hindi na gid siya magpalapit dito. Nadlok siya sa among nga tigulang Sugiran ko kamo, sang matuod nga sugilanon bahin dira. Meg? Oo. Ate, sige Ulaton ko kamo diri karon sa balaya. Diri lang kita manyapon Kag diri lang kita mapadayon sa aton pagsugilanon. Sige pre. Bye. Bye, pre. Excited na ako nga mabatian. Ang bahin sa isugid ni Pre Orlando, bahin sa among nga tigulang. Bata, pre? Oo, pre. Sunod sa nurse nga nasugilano na mo ni Mina. Ang katri ko nung nga ginahigdaan sa nga mga tigulang, dira man napatay ang bata nga nagapanuigon sang 5 ka tuig. Madamo na nga tinuig ang nakaligad. Kag ang kada pasyente ko nung nga
nagaokupar sang among hiligdaan. Ginapakitaan niya. Natabuan lang nga ang among tigulang amo man nakaokupar sa tong hiligdaan. May jutay man kuno nga kinaadman pagi sa pagpamulong. Amo ina nga makita niya ang amo nga bata. Kag nagsugilanon sila. Kag normal na kuno ina sa mga nurse nga na-assign sa amo nga area. Ang makabati sang amo sila nga sugilanon. Tungod nakahibalo na sila kung ano ang nagatublag sa mga pasyente nila. Apang wala man kuno sang dapat niya kabalakaan kay ti hindi man siya mapintas mo. Gusto lang sini nga makigabyan. Tungod wala pa siya makahibalo nga patay na siya. Nagaplano ganing management sa among hospital nga pamisahan na lang ang mga duog para nga mahatagan sang kalinong ang kalag sang among nga bata. Natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan mag-misteryo sa Kabuki. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindiho
Hunsadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang magaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere.
what you will forever be. The brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa Iloilo City. Kagang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Wayne. May crush siya sadto nga tago lang naton kay Leia. Classmate ni Wayne si Leia sang first year college siya. Matahom si Leia, kag hindi bugalon. Gani madamong nanamian sa iya. Ilabi ng barkada ni Wayne nga si Roy. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Wayne, ngayagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ginhilway ang kasing-kasing. Forget me as my life goes on. I know I will love someone new someday. Tol, sino gani nga lang sang classmate mga gwapahon? Ang may alom bla sa guya? Sino tol man? Si Leia? Ha? Ay, si Leia gali. Nanamian ko na bla sa iya tol mo. Gwapa pero hindi makasulumod ang iya beauty. Ano may nobyo na siya? Wala ba bang kuno tol? Nga ho? Pati kayo na tadabi. Hindi ko gadya batasan niya magpalapit sa kababae tol ha. Kabalo ka gilang sina bro. Kataas sa bisang pride mo. Hindi ka gid gusto may balance ang babae nga daog ka man galang gali sang feelings mo. Pero basta tol ha. Hindi ko ganihibatasan na magpulpulapit sa Leia kaya magpakyut. Paano ka makakita sa nobya si naman? Di may ako man niya nga pamagi no? Ati kung hindi mo ako mapatigayunan sa classmate mo, ako na lang eh. Si Royo, mayo na pagsugilano niya kay Leia. Oh. Dato ba lang daw dugay na sila nga kilalahay? Kay si Leia, katamis man sa mga yum niya. Ano man kuman? Ano ba lang natapos sa akon man? Daw kapangingon ko haw? Hindi. Hindi ako dapat magpadala-dala sa akong palatsakon. Babae lang ina sila ya. Kag mabuhi ako, bisan wala sila. Tol, may cellphone number na ko ni Leia. Ate Mayo eh. Mayo makiginhatag dayon sa imong number ya. Gusto mo? Hindi ko. Usik na chimpo tol. Ay, usik pa na road. Hindi ka mag-amusin na. Basibla kung maglaon ka sa pilakadlaw. Abi mo ang halos tanan niya nag-admire kay Leia. Ikaw ya, wala kay Gina namian siya. Do, hindi mo ko makapati ba? Ay tol, sinugin na sa yaw. Nga usikan ko kisa santion ko. Basta gani amo na ang butang, tol. Daw wala kita daya naga-vibes. Hindi ko gani trip ang mga babae, tol. Ikaw na lang ah. Pero magalong ka.
Magalong ka lang kay basi ko maintuan kanila. Ikaw man, tol. Magalong ka man sa pag-judge sa mga babaye. Kay basi bala sa pilakadlaw, mapakitloy ka man sa isa sa ila nga batuno ng pagigugma mo. Wayne, pagkaon sang maayo ha? Nga nagakimit-kimit ka man imo yaman? Wala ko sang gana magkaon, ma. Siguro, in love ka nung, no? Ano? Anong nga in love man? Daw kabalo kagig kun ano ina? Oo eh. 14 na ako. Amo man ko nang adaan kung may ginapanumdum ko ya. Labi na gid ko ng crush ko ang madumduman ko. Hindi ko na yan makatulog. Hindi man ako makakaon sang maayo. Bata ka pa, Chani, ha? Hindi ka na magsagad intra sa ginatawag nga love. Ote, ikaw ya Wayne. Gusto ko man tani nga makita nga may nobya ka. Manyaging nga wala ko glastuhan, ma, ha? Ate, bahala ka. Ang akon lang ya, okay man sa akon kung magnobya ka. Pilion mo lang ang masawaan manamon. Wayne, pwede makahulam sang calculator mo? Oh, Aryo? Ay, salamat gid ha. May sumahon lang ako samtang wala pa si Miss. Ibalik ko lang karon ah. Sige. Okay lang. Kung magtulog ako sa iya mga mata, doon na magnet ako. Hindi pakigbatuan ko gini. Hindi ako pareho sa ibang dira nga mga lalaki. Nga madala lang sa isa katulog sa mga babae. Lain ko yan, oh. Lain ako. Hindi ko man pag-akuon pero daw nagakahulog man ang balatsakon ko kay Leia. Kunabi, nakabuyan ako sang tinaga ko kay Roy. Hindi na ako mag-intra sa butang ngayon na. Nahuya ako magpakita sa akong attraction sa mga babae. Tugod basi kung kadlawan ako sa mga barkada ko. Pero tubtob makaya ko. Tingwaan ko nga pakigbatuan nina. Wayne, pwede bala ako makahulam liwat sang imo calculator? Oy, kakwan Leia. Sorry kita. Nabiling ko abis sa balay. Wala matabis ang math sa mga adlaw eh. Ay, amo bala? Nga, kinanglan mo gid? Tani eh. Pero kung wala ka gid sang dala, okay lang ah. Ari yung may kilala ako ah. Basi ko may dala siya. Wala man ta kasi ya ha? At sige to na. Mabiling ko na ikaw ha.
Anon mong calculator, Megaw? Basta lang tol, kinanglang ko lang. Pula makuha na ibiyo. Ate, sige. Aryo. Oy, ibalik mo lang karon sa ako ng test last period, ha? Kay kinanglan ko na. Salamat gito la. Oh, dumalipayon ko subungaw. Ha? Kwan? Kwan tol, nalipay lang ko kaging paula mo ko. Ate, sige ha. Mabiling ko na ikaw. Oy, salamat gid Wayne ha. Ikaw pang nanghulam para sa akon. Wala sang kaso, Leia. What are classmates for? Abi ko bala anay, suplado ka. Kwan na. Seryoso lang ako. Pero hindi ako suplado Sa sulod sang pila ka bulan naton nga pagklasmitanay. Amo kapag gid lang makapalapit sa akon. Kwan na bi, Leia. Nahuya man ko magpalapit sa imo sadto eh. Ote, subong niya haw. Wala na. Tungkol hindi ka manggali bugalon. Siling mo man Hoy, nakabati ka bala sa ginambal ko sa imo, tol? Tol, ano to gani? Di daw. Kalayo kayo sa panulok mo man. Kalawag na sa ginambal ko, wala ka gid sa nagets. Si Leia, tol? Ano nga si Leia man? Hindi si Leia ang ginahambal ko, Aha? Ay, hindi gali, tol? Sino to gani? Anong ginayong yuho mo? Si Leia galang ginapanumdom mo, ha? Ate, okay na sa akon, tol. Wala, tol, Palamatinaan mo lang yung ginmension ko ngalan ni Leia. Hindi na bala magpaabo-abo pa. Dakop ta na ka. Pero hindi ba lang crush mo siya? Ate, oo. Pero ginprangka niya kung luyag niya, friends na lang kami nga duwa. Tigin respeto ko man ang desisyon niya. May nobyo na sa tol? Ate, amo nang wala ko mahibali. Leia, may nagasugat sa imo kung magpuli ka? Wala. Nga aman? Kuna mo, wala man ang gali sa nagadulong sa imo? Wala man. Pwede ta kang nadulong karon? Nga ahaw. Gusto ko lang Ati, ikaw ang bahala Le, hindi ka lang tani mahakig sa ako na. May pamangkot ang kusi mo. Ano bala ina? May nubyo ka na? Kwanabi, daw kadamog isang nakita ko nga nagadiskarte sa imo. May nobyo na matuod ako, Wayne. Ha? May ara na? Uti sa din siya. Nga wala ko makita nga nagasugat sa imo, haw. Upod ko man siya pirmi.
Ang buot ko silingon. Bisan din ako magkadto, ari siya sa akong dughan. Wala man ko sang nakita nga may upod nga lalaki kung magpauli ka. Pero gwapo man siya. Anong itsura niya man? Ha? Madali lang ha. Kaya ipakita ko sa imo. May picture siya diri sa wallet ko eh. Ari siya oh. Abi? Oh! Uy! Picture man ni Jesus Christ? Siya ang ako, Nobyo Wayne. Siya ang first love ko. Kagkun makatapos na ako sa akong pagtuon, mapakasal ako sa iya, sa kumbento. Kalaing gali ba? Kung din pang natunan ko nang magpakanubo. Dito ba kag napalso ang akong pagigugma? Mamadri gali si Leia? Nasakitan gid ako. Nasakitan gid ako. Tungkol mapalayo na siya sa akon. Gin-reject niya ang feelings ko. Apang okay lang ha. Piliton ko na lang hilwayon ang kasing-kasing ko. Hilwayon ko sa pagigugma sa babae. Nga hindi para sa akon, kundi para sa labing makagagahom sa tanan. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Wayne, nga iya ginpasakop, kagaton ban ginatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ginhilway ang kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibin man ang anghel. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibi man ang anghel. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mami, nga wala gyapon magabot si Tito Andoy? Hindi ka magdali. Maabot siya. Bantay lang. Maabot kit siya. Permi lang kung nagabantay siya, Mami. Apang wala sa gyapon magabot. Ay, nahidlaw na gid ko siya, Mami. Ay, magampang kalaanay sa idalom, ha? Kamo ni Miranda kag ni Tony. Anak, maabot kid si Andoy. Kag kung magbalik siya, dalaan kaniya sa madamo nga mga pasalubong. Oo, Mami. Mampan lang kami ni Tony kag ni Miranda. Ay, ato na si Sunny Boy. Nagluoy gid ako sa iya. Ay, kagyutay na lang kaayo ang kwarta nga nabili namon. Wala na kami sang gastuhon diri. Kinahanglan makakita na ako sang obra. Mahimo man ako nga makasulod bilang sales girl. Kinahanglan nga makakita na ako sang trabaho. Malakat ako buwas sa aga.
Basit dibunasan ako. Kag makakita na ako sang obra. Day kari? Basi kung makita kasang nagapangita sa imo, day? Mahalong ako, Glory. Paggamit ako sa malapad nga kalo nga buri. Kag masunglass ako. Ay, kinahanglan nga makakita ako sa trabaho. Kinahanglan, gid. Gani, Glory. Ati pa na lang si Sunny Boy, ha? Hindi siya pagbabayi. Ati, huoday ah. Huoday kari. Din ko makita ang karing naman. Nakalambot na ako sa lain nga banwa. Apang wala ko gid siya masiplatan. Ang hambal sa ako ni Busing, patyon ko siya dayon kung makita ko siya. Dason malagyo ako dayon, kag kuhaon ko ang padya sa iya. Bawo kung mag-amos sina. Damo naman sini akong kwarta. Bah, may nakita ko nga babae nga nagapadulong. Uy, daw mo man ang akong ginapangita. Bebe. Kuhaon ko ang litrato nga ginahatag sa ako ni Busing. Are, be, tanawon ko sang mayo. Uy, daw siya man ina. Oo, bisa nagakalo siya sang malapad. Kag natabunan ang iya katunga sang nawong. Daw siya gid ina. Bebe, hulaton ko nga hukson niyang iyakalo. Para nga makahibalo ako. Kung bala, siya gid man ang ginapangita ko. O ara-ara, nagdulog na siya. Kagin kuyab niyang iyakalo, nainitan siya. Hindi. Siya gid ina. Siya gid ang babae nga ina. Siya gid. Wow. Palapitan ko siya. Kag pagkatapos, dusan ko siya sa kutsilyo. Arin ako. Malapit na ako sa iya. Baw, ginsuksok niya na liwat ang kalo. Karon, mapatay ka. Ha? Ay, bakit? Ha? Nakalikaw ka! Ba, nakalikaw ka sa ikadwa akong mabuno. Apang hindi ko ikaw paguntatan, to't hindi ka mapatay. Ay, bakit? Ha? Hindi! May mga pispis na naghapon sa akong ulo. Natukan na akong duha ka mata. Tula sila kabilog. Hindi! Hindi na ako makita. Hindi na ako makita. Kinatusik nila nga akong duha ka mata. Tony! Basta na! Basta na! Mapalayo ako, Tere! Nagdalagan siya nga wala sa padulungan. Mapauli na kita. Magsunod ka mo sa akon. Ay, salamat. Salamat din sa inyo nga duha. Tony, Miranda, giluwas ninyong kabuhi ko. Ano ini? May nagatulong ang dugo sa ako nga kilid. Ang una nga buno, nakaigo ini sa ako nga kilid. Ang ikaduha, nalikawan ko. Pero, dapyas ang ini. Kinahanglan, mabulong ini dayon. Madali-dali ako sa pagpauli.
O Diyos ko, may pilas ka day, Kari? Nadapyasan ako sa una niya nga buno. Ang ikaduha, nakalikaw ako. Kagsalamat kay nagsunod sa akon si Tony kag si Miranda. Ginhugpaan nila ang ulo sa among nga lalaki. Kagintusik ang mga mata sini. Amot kung saan na siya nakapauli, Ay, dali ka, day. Kay ibulngon ko ang pilas mo. Oo, Glory. Pagkuha ka lang dayon sang dahon kabalunggay, ha? Amo inang imo nga pugaon, kag ibulong sa akon. Makipot lang ini, kag maayo lang ini. Glory, hindi ka magpalibog. Okay na ako. Gamay man lang ini, Pero, day, Kari, daw kadalom gisang pilas mo, day. Mayo pa siguro kung daloon ko ikaw sa ospital, day. Hindi na. Maayo nagpamatsyag ko. Mapahuway lang ako. Mami, ginbuno ako nun sang wala makilala nga tao. Amoy na nga may pilas ka? Oo, Sunny Boy. Kwan, nasaypan na niya ako. Apang, gipangapinan ako ni Tony ni Miranda. Nagugpa sila sa ulo sang tawo. Kagintusik ang iya sining mga mata. Gani, nabulag to siya siguro. Mayo gani. Kaiso kay Tony kay Miranda, mami, no? Tani, ari lang si Tito Andoy. Kay bakulon kay siya ni Tito Andoy. Kung magandong pa siya nga bunoon kanihaliwat. Maayo na ako, anak. Sige na. Magampang ka na dito. Kay mapahuhay ako. Oo, mami. Mampang lang ko, anay. Kasakit kisang pilas ko. Apang kinahanglan, hindi ko pagpakita. Narasakitan ako. Hindi ako maluyag. Nga mabalakas sa akon si Glory. Kagamuman ang akon, anak. Diyos ko, buliki ako. Buliki ako. Nakita ko si Sunny Boy. Nagapungko siya sa may hagdanan. Kag nagatulok siya sa malayo. Nagapaabot siya siguro nga maabot si Andoy ay. Ay. Wala siya maghampang ho. Nagapungko lang siya sa hagdanan. Kag masubo nga nagatulok sa malayo. Ay. Nakahibalugid ako. Nga naluoy na siya kay day Kari mo. Apang, paano na lang ni karon man? Wala na gid kami asang kwarta.
Diyos ko. Nagakurog sa hilanat si Daikari. Eh, anong buhaton ko siniman? Ay, makuha na lang ako sa tubig Kagbason ko ang tuwalya. Kagihampol si Yagtang. Ay, tani kung may kwarta lang kami. Mapos gini nga bulngon si Daikari mo. Masibala kung natitanos na ni siya. Oh, Diyos ko. Hindi man pag-itugot ay. Hindi man pag-itugot nga may malain nga matabo kay Inday Kari. Hindi man. Ay hala, wala gid magtahaw ang hilanat ni Daikari. Mataas gid gihapon no. Oh Diyos ko. Kinatabunan ko na siya sang habol. Apang nagakurog man siya gihapon. Glory, katulog na si Boy. Oo, Day. May ihambal ka bala sa akon, Day? Glory, kung mapatay ako, bilin ko sa imo si Sunny Boy. Ay, hindi ka bala maghambal sang amo si Daikari. Mag-aayo ka pa yan, Day. Kinahanglan, umambal ko na ang akon ibilin sa imo. Tub, kasarang pa ako. Kinapananaw ko. Hindi ko na matuman ang akon kinahandom. Hindi ako kasarang Glory. Napatsakan ko nga nagkakahunos ng akon magginhawa. Naluhoy ako kay Sunny Boy. Sinong matipan sa iya kung wala na ako? Sinong mahakos sa iya kung kinatagnawan siya? Sinong maluoy sa akon anak nga makahangop sa iya? Glory, ipangako sa akon nga hindi mo siya pagpapayaan. Siling mo sa iya minsan anong matamo walang kakit siya. Ate, oo, Daikari, hindi ko siya pagpabayaan, Day. Apang tingwai lang yun nga mabuhi ka, Day, Pakigbato lang, Daikari. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kon kaisa nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Asahan mo
Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery